Minutos na nakaligad sa takna sininya las 11. Welcome sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the undisputed #1 radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes, thank God it's Friday, Setyembre 23, tuiga 2022. Sa aton sining mga kabombo karon sa aton iyang Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 93 días na gid lamang kagapaskwa na. Sa aton sining mga kabombo, isang tulog na lang, grand draw na sa inhan. Swerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Was-was kang hingagaw kamo sa pag-imo sa inyong sinima entry sa panamalakip ina sa alas 3 in punto nato niyang draw sa Buwas Kadlaw. Tubtob las 12 sa udto Buwas Kadlaw Sabado ang pagbaton sa inyong sining mga entries para sa grand draw sa inhan. Swerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Live kamalang taong Bombo Aray sa udto sa Facebook page sa Bombo Radio Iloilo, subong man sa Bombo Radio Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sang Bombo Radio Iloilo. Sarang man nga mabatian live gamit ang imong cellphone sa pag-download naman sang Bombo mobile app. Maging updated karon sa madalakuan kag mga nagapaunang mga balita sa paglagon sa www.bomboradio.com, ang official website sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon ini ang imo alaga nimo ang Kurman Bombo Chama Blanco Hover. Kag karon sa madalakuan kag mga nagapaunang mga balita. Ano ayhan ang plastada diri sa karon sa lone survivor nga si Jevron Paruhinog. Latest update naton sa sining Estancia Massacre. Kag anong panindugan niya sang kampo sang lone survivor. Kasunod karon niya banwa sining mga development nga natipon sang Special Investigation Task Group. Sa dugang pa nga mga balita, real estate developer ginareklamo ang pagpasarado sang ila right of way. Now, sa aton sinimatag palamati, ang ila siningang ginadalaganan, punong barangay dira sa may Takasaro, si punong barangay Joseph Pural. Pero nga hindi ko na makita karon ang punong barangay. Dugang pa nga mga balita, proposed ordinance ni Kagawad Candice Tupas gin-reject. Ini may kantanan sa pagpasuksok sa mga protective equipment. Just like sang helmet kang iban pa sa mga nagagamit sang mga recreational equipment man just like sang skateboard, sang rollerblades, sang mga electric scooter nimla, pati kuno ang rider sinor back rider ang ginakinahanglan nga magsuksok man sang helmet. Tigin na reject ini sang City Council kay ang rollerblades kag mga skateboard kuno kag subong man ining mga electric scooter ang way man niya kuno sang backrider. Dugang pa nga mga balita sa aton sining pagpangalaga na 21 ka mga schools division offices sa Western Visayas wala sang reported na COVID cases sa mga estudyante kag staff humalin sa nag-umpisa ang face-to-face classes. Good news ina para sa aton sining mga kabumbo. Ang iban nga mga balita kag impormasyon karon tutukan man naton diri sa pagpalayag sang bombohanay sa udto. Ang detalye sini panumbalikan naton pagkatapos sa mga nagapauna kag mga mainit nga balita nasyonal. Kaupo naman sa Bombo News Center. Dubliho ng paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takluban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iabuhi sang maayo ang mga basura. Ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kagugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos maggamit sang banyo.
Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matedetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kun abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan na gaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala. Oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition, Setyembre 23, 2022 sa Christmas Countdown. 93 days to go bago naman ang Christmas Day sa ulo ng ating mga balita. Sa ulat panahon ng bagyong Karding bumilis pa habang nagbabanta sa Northern Luzon, lalo na sa lalawigan ng Isabela. Samantala pa rin ang Department of Trade and Industry, inamin na rin ang paggalaw ng presyo ng mga tinaguriang Noche Buena products pero dapat daw hindi lalagpas ng 10%. Ang Department of Justice naman kumambyo, hindi na raw ipupursige ang apila sa korte na nagbasura sa hiling na ideklarang terorista ang CPP-NPA. Samantala pa rin mga economic managers nakapagtala na ng mas malaking bilang daw ng mga negosyanteng interesadong mamuhunan pa rin sa Pilipinas matapos naman ang pulong ng Pangulong Marcos doon sa New York. Sa mga motorista naman sa Metro Manila, mga inisyuhan ng traffic citation tickets, maaari na maghain ng complaint online. At sa tinawang sports balita, ang head coach ng Boston Celtics sinuspindi din daw sa bawal na relasyon. Isa pang star player binitawan na rin ng Utah Jazz. At sa entertainment news naman, Hollywood actor na si Ryan Grantham sinintensya ng habang buhay na pagkakakulong dahil sa pagpatay sa sariling ina. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Unahin muna natin itong lagay ng panahon at mahalaga pong maabisuan ang ating mga kababayan sa nagbabanta naman na bagyong si Karding mula sa Bombo Weather Center. Nandun pa rin si Bombo Dennis Samito. Mas bumilis pa ang bagyong Karding na ngayon ay nagpapatuloy sa kanyang direksyon na papalapit dito sa may parte ng Hilagang Luzon, partikular na sa lalawigan ng Isabela at mga karatig nitong bahagi dyan sa Northern Luzon. At payungan ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, paghanda nito at huwag baliwalain yung kanilang mga inilalabas na babala sapagkat kahit hindi gaanong malakas ang naturan sama ng panahon na pumapalo lamang sa 65 km per hour hanggang 80 km per hour, may tsansa pa rin ng mga pagbaha at pagguhunan lupa na maaaring maranasan dyan sa Hilagang Luzon sa mga darating na araw, lalo na't bukas ang krusyal na panahon at pagsapit ng linggo. Ito naman yung inaasahang landfall. Ang initial na sinasabi ng mga eksperto, posibleng madaling araw o kaya umaga ng araw ng linggo mangyayari ang pagtama sa lupa o landfall ng naturang sama ng panahon. Kaugnay niyan, narito ang mga karagdagang paliwanag ni Raymond Ordinario, weather specialist ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Ito ay kumikilos pa rin ng westward. So, nakikita natin na meron tayong high pressure system dito sa taas at sa baba, kaya ito ay kumikilos pa rin pa westward. Then may nakikita pa rin tayong signature ng ating habagat dito sa may West Philippine Sea, kaya inasan pa rin natin na may mga pag-ulan pa rin tayo over the Southern Luzon and Visayas area kahit hindi pa direktang epekto ng bagyo. So linawin natin, yung mararanasan natin pag-ulan within the next 24 hours ay dala ng habagat at hindi pa ng bagyo. Ngunit makikita natin itong kaulapan dito ay possible na sumama pa rin sa ikot ng bagyo or possible na ito yung humatak ng habagat at paglabas ng bagyo dito sa Kalupaan. Bahagian ng pagpapaliwanag ni Raymond Ordinario, weather specialist ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. At inaasahan, Bombo Elmar, mga kabombo, na umpisa bukas, mararanasan na yung unti-unting pag-ulan at ganoon din yung pabugso-bugsong hangin dito sa may parte nga ng Luzon o Hilagang Luzon. Kaya yung lagay ng panahon ngayon, kahit medyo mainit ang ating kondisyon, yung mga low-lying areas ay pinapayuhan na maghanda at kung kinakailangan na maghanap ng
pansamantalang matutuluyan kung sakasakali na tatawid itong bagyo. Sapagkat meron tayong nakikita na malaking tsansa o parang 99% na posibilidad ng landfall. Kaya yung mga kababayan natin ay iba yung pag-iingat ang payo ng mga eksperto. Bombo Dennis, linawin ko lamang, nabanggit ni Raymond Ordinario kanina, may high pressure sa taas ng bagyo. Ito ba'y nagtutulak sa kanya pababa o pataas sa Bombo Dennis? Sapagkat tinitingnan ko rito kung siya bababa pa yung kanyang landfall, Bombo Dennis. Yes. Bombo Elmar, ito yung maikli nating paliwanag lamang. Sapagkat ang high pressure area, ito yung tinatawag na anti-typhoon. So pag may high pressure area, ang tendency iiwas dyan yung bagyo. Kung napansin ng ating mga kababayan, yung mga nakalipas na bagyo, yung bagyong Inday, bagyong Henry, puro pataas ang kanilang direksyon. Pero ito ay horizontal at merong landfall. Ito nga ay dahil sa existing na high pressure area. Hindi niya pwedeng banggain yung high pressure area na nag-i-exist dyan sa may parting yan ng karagatan. Kaya ang tendency ay magla-landfall ito dyan sa Northern Luzon. Kaya well, ito yung nakikita nating posibilidad na magiging epekto nga ng naturang sama ng panahon. Pag naglandfall ito, mga pagbaha ang aabutin ng mga lugar na kanyang daraanan dahil maliit lang naman yung sirkulasyon ng bagyo, 200 kilometers ang kanyang diametro, pero yung buhos ng ulan, sabi nga ni Raymond Ordinario, pati yung mga karatig na ulap ay magjo-join dito sa bagyong ito habang papalapit sapagkat lalakas ito, magiging isang severe tropical storm bago pa man ang kanyang landfall. So antabayan na natin dahil habang lumalakas ang bagyo, yung iba pang sirkulasyon na nasa paligid ng area na kanyang dadaanan ay natatangay nito. Kaya pwedeng lumaki pa ito hanggang 300 to 500 kilometers ang kanyang radius. Alright, maraming salamat sa napakalagang impormasyon na yan, Bombo Dennis, lalo sa ating mga kababayan na binabantaan itong papasok na bagyong si Carding, Bombo Dennis. At mula sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mamaya, babalikan natin si Bombo Dennis sa mga updates pa rin sa biyahe naman ng Pangulong Bongbong Marcos sa Amerika. Samantala pa rin, iba pang mga balita naman, mas magiging mahaba na rin daw ang oras ng gabi kumpara sa araw dahil pa rin sa pag-umpisa ng tinatawag na autumnal equinox. Ayon sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, magsisimula ang ganitong astronomical event mamayang alas 3:50 ng hapon. Sa ganitong sitwasyon, napapansing maaga na ang paglubog ng araw habang matagal naman kaysa sa dating oras bago ito sumikat sa susunod na araw. Paliwanag ng mga eksperto, nangyari daw ito din na naman sa pagtawid ng celestial equator patungo sa southward direction, kung saan mas nakukubli ito sa direktang pagtama naman ng sikat ng araw. Samantala, nagbabala naman ang Independent Monitoring Group na Octa Research na posibleng lumagpas sa 2,000 ang may tatalang kaso ng COVID-19 kada araw sa Metro Manila simula yan sa buwan ng Oktubre. Base sa data ng Octa, lumalabas na sumipa ang positivity rate o tally ng mga individual na nagpositibo mula sa mga nasuri sa virus sa naturang rehiyon. Mula sa 14.3% noong Setyembre 14, tumaas ito sa 17.5% noong Miyerkules lamang, Setyembre 21. Ito ay mas mataas naman sa 5% positivity rate benchmark na itinakda ng World Health Organization para mapigilan na mangyari ang panibagong surge ng COVID-19. Ayon kay Octa Research Fellow Dr. Guido David, kapareho ng positivity rate na ito ang nakalipas na peak na naitala noong August 5, kaya nakikita na ang kasalukuyang resurgence ng COVID cases ay magtatala pa ng mas mataas na positivity rate sa mga susunod na linggo. Liban pa rito, iniulat din ng Octa na ang 7 araw na average ng bagong COVID-19 cases ay nasa 1,128 kung saan naobserbahan ang 28% uptick kumpara yan sa nakalipas na linggo. Gayon din yung reproduction number ay tumaas mula sa 1.19 noong Setyembre 12 sa 1.26 naman noong Setyembre 19. Ang pagtaas na ito si COVID-19 indicators ang pinagbasehan ng Octa na posibleng pumalo pa sa mahigit 2,000 kada araw ang kaso ng COVID-19 sa NCR sa susunod na buwan. Samantala muna sa ibang balita naman, mga kabombo kay Star Nation, ang Philippine-US relations lalo pa raw tatatag matapos ang pulong ng Pangulong Bongbong Marcos at US President Joe Biden. May mga detalye pa rito si Bombo Annalise Soberano.
Naniniwala si House Speaker Martin Romualdez na lalong pinalakas at pinatatag ang relasyon ng Pilipinas at Amerika matapos ang bilateral meeting ni Pangulong Bongbong Marcos at US President Joe Biden. Ito ang reaksyon ni Speaker na kasama sa delegasyon ni Pangulong Marcos sa kanyang working visit sa Estados Unidos. Ayon kay Romualdez, higit pang tatatag ang bilateral partnership ng dalawang bansa lalo na sa aspeto ng economic, defense, cultural, and investment cooperation dahil ang Amerika ang major partner and ally ng Pilipinas. Muling nananawagan naman si Romualdez sa mga American businessmen na maglagak ng negosyo sa ating bansa dahil ang Pilipinas ngayon ay mayroon ng improved investment climate. Sinabi pa ni Speaker, pwedeng mag-invest ang mga American companies sa manufacturing, railways, power generation at private-public partnership projects. Batay kasi sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Amerika ang major sources ng foreign direct investment sa ating bansa bukod sa Singapore, Japan at Netherlands. Nitong January hanggang Mayo ng 2022, pumalo sa $4.2 billion ang foreign direct investment o FDI sa bansa. Pero sinabi ni Romualdez, sa kabila ng bumubuting FDA inflow, kailangan pa rin ng Pilipinas ang dagdag na investment. Samantala, sa ika-4 na araw ng budget debate ngayon sa plenary sa House of Representatives, sumasala ngayon ang Department of Agrarian Reform at maging ang Department of Agriculture. Si Representative Teodorico Haresco Jr. ang sponsor sa budget ng ahensya. Pakinggan natin ang interpelasyon ni Representative Arlene Brosas kay Representative Haresco. Tumaas po ng 3.85 billion ang budget ng DAR mula sa budget nito na 12 billion tungong 15.85 billion ngayong 2023, which is a 38.5% o 6.1 billion ng buong budget ng DAR ay nakalaan para sa pagpapatupad ng World Bank funded na split o support to parcelization of lands for individual titling. Meron pong 288,158 beneficiaries na target para sa taong 2023. Nadagdagan ba ito mula sa 2022 target beneficiaries at kasama po ba rito ang ARBs na may pending lease and or growership contract sa mga plantation companies, Mr. Speaker? Tama po yan, Madam Speaker. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, patuloy nating inaabangan itong paggalaw din ng presyuhan ng mga Noche Buena items, mga products. Lahat malapit na itong buwan ng Oktubre at Nobyembre. At lanang may mga abiso rin dito ang Department of Trade and Industry. May mga report pa niyan. Follow up si Bombo JC Galvez. Yes, Bombo Elmar at Bombo Ever, ilang mga grocery items ay pansin na ang unti-unting paggalaw ng mga presyo. Ayon kay Undersecretary Ruth Castelo ng Department of Trade and Industry o DTI, ay nag-abiso na raw ang ahensya sa mga consumers na kung kaya ay kahit pa isa-isa ay bumili na ng Noche Buena items. Dahil nga yan, Bombo Elmar, sa unti-unting pagtaas ng mga bilihin sa merkado. Dagdag pa ni Castelo, ang pagtaas sa mga Noche Buena ay ng mga manufacturers ay sakto lang daw ngayong taon. Dahil kung tutusin ang mga Christmas products noong 2020 ay hindi talaga gumalaw dahil yan sa pandemya na kinakaharap. Bombo JC. Okay, babalikan kita mamaya si Bombo JC Galvez. Samantala muna sa ibang balita naman, patuloy pa rin umaani ng iba't ibang reaksyon. Ito naging controversial na statement ng dating Senate President Juan Ponce Enrile kaugnay po rin sa amyenda ng saligang batas. May mga detalye pa si Bombo Raymond Tinasa. Tama ka dyan, Bombo Elmar, Bombo Ever. Ito nga at umaani ng iba't ibang mga reaksyon mula sa mga tinatawag na mga legal luminaries o mga legal minds kaugnay sa naging at ilang mga senador din kaugnay sa naging pahayag nga ni dating Senate President Juan Ponce Enrile nga ngayon ay Chief Presidential Legal Counsel ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na kanyang sinasabi na mas mainam na kung babaguhin ang ating saligang batas ay ibabalik na lamang yung
1935 Constitution. At maliban dyan, ay ipinanukala rin ito yung paghalal ng 12 mga senador o kaya doble nito at gawin ng 48 yung dapat ay 24 senators. Dahil sabi niya, noong hinahalal yung 24 senators ay 12 million lamang yung populasyon ng ating bansa. Pero ngayon daw ay 110 million na, so narapat lamang daw na makisabay din ang bilang ng mga senators. So gawin na itong 48. At kabilang dyan ay ito, hindi nagustuhan ng ilang constitutional analyst ang naging pahayag nga ni Enrile. Depektibo ang 1987 Constitution at mas maganda pa raw ang 1935 at 1973 Constitution. Ayon kay dating Election Commissioner Rene Sarmiento, napakadelikado ang sinusulong ni Enrile. Dinipensahan nito ang 1987 Constitution na dumaan daw sa maraming konsultasyon sa maraming sektor bago nabuo. Aniya, ang gumawa ng saligang batas matapos ang EDSA People Power Revolution ay tiniyak na si sentro ito sa social justice at environmental protection na ginagaya pa ng ibang mga bansa. Gayunman, aminado ito na merong dapat baguhin kagaya na lamang sa issue ng political dynasty at party list system at ang usapin sa economic provisions. Inamin naman ni dating COMELEC chairman at naging bahagi rin ng 1987 Constitution na si Christian Monsud ay na siya rin nagsusulong sa pagtanggal ng mga salitang imminent danger sa Bill of Rights. Gayon din ang pagdeklara sa martial law na tanging kapangyarihan ng isang nakaupong presidente. Binigyan din ni Atty. Monsud na may mga aral raw ang Pilipinas sa dating presidente na hawak ang absolute power sa isang tao lamang. Samantala, sa panig naman ni Senate Minority Leader Coco Pimentel, sinabi niya na silang naniniwala sa federalismo ay kailangan talagang i-revise yung ating saligang batas. Pero kailangan daw ng mahabang panahon para pag-aralan mabuti at kung ang taong bayan mismo ay handa na sa naturang bagong forma ng ating pamahalaan. At ito namang si Senator Robin Padilla, ang chairperson ng Senate Committee on Constitutional Amendments and Revision of Codes, ay nagsabi na napakaganda raw ang mungkahi ang naturang senador o si JPE. At kanya raw itong ikokonsidera. Nakita raw ni dating senador at Senate President Juan Ponce Enrile ang 1935 Constitution, nakita rin niya ang 1973 Constitution at ang 1987 Constitution. Kaya kabisado raw ng dating Senate President ang mga tatlong saligang batas ng ating bansa. Balikan natin yung controversial na naging panukala ni dating Senate President Juan Ponce Enrile. Yung mungkahi, go back. That is my preference. I'm not binding anybody. Go back to the 1935 Constitution. Or at the very least, if we want to change it, immediately go to the 1973 Constitution. Second, I would suggest, as among the matters that you have to look into, is the number of senators that we must have. The 1935 Constitution established a number of 24. Binago yan ng 1987 Constitution. Yan, yung mga pananalita ni dating Senate President Juan Ponce Enrile sa kanyang edad na 98. Bombo Elmar, at sharp na sharp pa rin. Mantakin mo, parang in the beginning talaga ay natunghayan niya yung pagsasalin lahi, pag-usad ng ating kasaysayan mula sa ating mga saligang batas. Bombo Elmar. Tabang mo, Raymond. Yes, Bombo Elmar? Yes, maraming salamat, Tabang mo, Raymond, sa mga updates. Okay, live mula dito sa Senado na ngayon ay walang sesyon at sarado muna, at balik tayo sa mga sesyon at mga committee hearings sa araw ng Lunes. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo!
Samantala, sa ibang balita naman, malamig daw ang reaksyon ni Department of Justice Secretary Boyeng Rimulya sa panukalang iapila pa rin sa Korte sa Maynila ang pagbasura sa petisyon na deklara ang Communist Party of the Philippines at New People's Army bilang terrorist groups. Ayon sa kalihim, pinagbasihan umano ng Manila Regional Trial Court Branch 19 sa kanilang desisyon na yung nabaliwalang batas o repealed law. Kung naapila pa raw sila ay hindi na raw lalabas na maganda. O narito kinestyon ni Secretary Rimulya ang pagbasura ng korte sa prescription case laban naman sa rebelding grupo. Iginit pa ng kalihim na maaga pa para magbigay ito ng hatol sa pagbasura ng korte ng rebellion ay isang uri ng terorismo. Sa inihaing prescription case ng Department of Justice, layo nito na makakuha ng clearance para magsagawa ng wiretapping, freezing at mabusisi ang bank accounts o anumang assets, records, maging ang properties ng mga rebelde at mga leader nito at mga miyembro. Sa naging mahigit isang daang pahinang desisyon ng korte, pinaliwanag ng korte na hindi niya inorganisa ang CPP-NP para sa terorismo. Ito ay hiwalay pa mula sa kaso na ihain naman sa Court of Appeals na mahawak din sa kaparehong kaso salig sa ilalim ng bagong batas na Anti-Terrorism Act of 2020. Samantala, sa iba pang balita, magdaragdag pa ng nasa 50 bus ang Department of Transportation sa EDSA Bus Carousel. Sa sideline nga ng Philippine Economic Briefing sa New York, sinabi ni Department of Transportation Secretary Jamie Bautista na ang pagpapalakas sa pampublikong transportasyon ay parte pa rin ng solusyon para marisolba ang problema sa traffic congestion sa Metro Manila. Nakipagkita na rin anya sila sa mga consortium na nag-ooperate sa EDSA Carousel at magdaragdag pa sila ng 50 bus upang sa gayon ay gawin na itong 500 o mahigit pa ang mga bus na upang mahikayat pa ang publiko na sumakay sa mga pampublikong transportasyon. Hinikayat din ng Department of Transportation official ang publiko na sumakay sa mga tren gaya ng Manila Rail Transit 3 o MRT3, Light Rail Transit o LRT at sa mga bus kung maaari sa halip na dalhin ang kanilang mga sasakyan upang mabawasan ang bilang ng mga pribadong sasakyan na bumabaybay sa EDSA. Sa kasalukuyan naman, mayroong 450 mga bus ang bumabiyahe kada araw sa EDSA Carousel. Mga padetale, may update pa rin tayo sa bisita o pagbisita ng Pangulong Bongbong Marcos doon po naman sa Estados Unidos lang dyan sa New York. Pero bago yan, paalala muna. DG, SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still, premium donut and large coffee. Hot or ice. Large coffee and Bonwich. 140. Just dunking yan. Hot or ice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. Available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. PDTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. May dala raw na good news ang mga economic managers ng Pangulong Marcos para naman sa malalaking trabaho kaya naman mga investment na nagbabalik si Bombo Dennis Samito. Ngayon pa lamang ay nakakakuha na ang economic managers ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ng mga positibong tugon at ganun din mga katanungan galing sa iba pang mga negosyante sa iba't ibang sulok ng mundo. Yan ay kasunod nga ng positibong epekto rin ng pakikipagdialogo ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. doon sa iba't ibang leader ng mga bansa, pati na yung mga dinadaluhang pulong kaugnay doon sa
pagpapalakas ng ating ekonomiya at pakikipag-usap na rin sa mga target na talaga na mga negosyante noong delegasyon ng Pilipinas na nasa Estados Unidos. Kaugnay niyan, narito pa ang mga paliwanag ni Secretary Ernesto Balisacan, Director General ng National Economic and Development Authority of the Philippines. Going to be obviously very positive because that what that invitation with the president to the American investors and telling the American investors that our economy is open for business, open to investors, and given the very long-term relationship between the U.S. and the Philippines, and deepening that further, that should help boost our ability to achieve our economic goals. Tinigyan ni NEDA Secretary Ernesto Balisacan at maliban dyan ay may mas konkreto, mas detalyadong report na ilalahad sa 24 ng Setyembre kasabay ng pagbabalik bansa ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At ito naman ay naitoka o trabaho ng Department of Trade and Industry dahil nga dito sa mga nakalipas na araw sunod-sunod at meron mga balakin pa lang, may mga pledges pa lang at meron talagang commitment na, Bombo Elmar. At inaasahan natin yan, kumpletong data ang ilalabas ng Palasyo Malacanang pagsapit ng araw ng linggo sa pagbabalik ng Pangulong Bongbong Marcos. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman, ang Iloilo City elected daw sa Executive Board ng International Association of Cities sa Asia Pacific Region. May mga detalye pa rito ang Bombo Radio Iloilo. Elected ang lungsod ng Iloilo sa Executive Board ng CityNet, ang pinakamalaking asosasyon ng urban stakeholders na committed sa sustainable development sa Asia-Pacific region. Si Mayor Jerry Tranyas ang kumatawan sa lungsod sa 9th CityNet Congress na isinagawa sa Kuala Lumpur, Malaysia mula Setyembre 20 at tatagal hanggang Setyembre 24. Sa panayam ng Bombo Radio sa alkalde, sinabi nito na hawak na ng lungsod ang nasabing posisyon sa loob ng 4 na taon. Aniya, malaking oportunidad ito na makilala pa ang Iloilo City sa international community at sa pag-establish ng Asia-Pacific Regional Partnerships, paghahanap ng kolaborasyon at pagbahagi ng best governing practices at urban development goals. Inaasahan rin ang karagdagang tulong mula sa ibang non-government organizations, private companies at research center, lalo na sa capacity building at disaster risk reductions. Sa pagtapos na naturang quadrennial event bukas, Setyembre 24, inaasahan rin ng alkalde na makakuha ng karagdagang ideya para sa comprehensive solusyon sa housing concerns sa lungsod. This is an achievement for the city of Iloilo. It has clearly shown that Iloilo City, with all its achievements, can also par with all the other cities in the Asia-Pacific region. This will give us a chance to meet other agencies so that we can bring more assistance to Iloilo City. Si Iloilo City Mayor Jerry Tranyas. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo G. Zapadios. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo! Oras sa Buong Pilipinas, 27 minutos na po ang nakalipas ng alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo Sports News. Abay, meron mga nakakagulat naman na mga development dyan po naman sa may bahagi ng NBA, lalo na yung coach daw ng Boston Celtics at ginarin sa patuloy na paglilipat ng ilang players mula naman sa Utah Jazz. Binagdag mga detalye pa ito nga si Bombo Alaysa Eclarinal. Samantala muna sa iba nating mga balita, abangan din ang detalye mga kabombo. Doon po naman sa isang Hollywood actor, abay, hinatulan po ito matapos naman ang issue sa pagpatay, kaso po ng kanyang ina. Pero bago yan, balikan natin ang mga kaganapan sa NBA. Nagbabalik sa si Bombo Alaysa.
Sinuspinde ang Boston Celtics head coach na si Ime Udoka sa buong 2022 to 2023 NBA season dahil sa violations of team policies. Ang 45-year-old Nigerian-American head coach ay sinasabing nagkaroon ng consensual relationship sa miyembro ng Celtics staff na isang pagsuway sa Code of Conduct ng nasabing koponan. Dagdag dito, hindi na inisa-isa ng Celtics ang mga nalabag ni Udoka na rules and policies ng team. Ang assistant coach na si Joe Mazzulla muna ang papalit bilang intern coach ng Boston Celtics sa darating na 2022 to 2023 campaign. Ayon sa pahayag ni Udoka, tinatanggap daw niya ang parusa at humihingi siya ng tawad sa lahat ng players, fans at sa buong Celtics sa kanilang pagkadismaya sa nagawa niya umanong pagkakamali. Samantala, kinumpirma na ni Bojan Bogdanovic na siya ay magiging miyembro na ng Detroit Pistons matapos na kunin ng Utah Jazz sina Kelly Olynyk at Saben Lee. Una rito, pinakawalan din ng Utah Jazz ang kanilang mga superstars na sina Donovan Mitchell at Rudy Gobert. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Abay, meron daw Hollywood actor ang hinatulan dahil naman sa pagpatay daw sa kanyang sariling ina. Sino to? May detalye naman si Bombo Chill Emprido. Tama ka dyan, Bombo Elmar, Bombo Ever, sinintensyahan ng habang buhay na pagkakakulong ang aktor na si Ryan Grantham sa pagpatay sa kanyang sariling ina. Ang 24 years old na aktora ay nasa kustudiya ng British Columbia Supreme Court pagkatapos na umaming guilty sa second-degree murder charge sa pagpatay sa kanyang ina na si Barbara White noong 2020. Inamin niya na binaril niya sa likod ng ulo ang kanyang ina na si Barbara habang nagpapiano ito sa kanilang bahay. At pagkatapos ay nilagyan niya ng mga baril at bala ang kanyang sasakyan patungo sa bahay ni Canadian Prime Minister na si John Trudeau. Patuloy pa rin ang investigasyon sa iba pang kaso ni Grantham dahil sa balak na pagpatay sa ministro ng Canada. Ayan muna ang latest update mga kabombo ka Star Nation para sa Entertainment News. Ito si Bombo Chilim Prido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo ka Star Nation, throwback muna tayo. Naalala niyo pa ba noong high school days kayo? Pagandahan ng Christmas decorations sa mga classroom. Hindi yan nawawala ang paglalagay ng pulang punsitsa flower sa Christmas tree o kaya naman sa palamuti sa blackboard. Alam niyo ba na tinatawag ang punsitsa na official Christmas flower? Pero bakit nga ba? Ito ay hango sa isang lumang alamat ng Mexico tungkol sa isang batang babae na nagngangalang Pipita na nalungkot dahil wala siyang maiiwan na regalo para sa sanggol na si Jesus sa Christmas Eve service. Kaya't ang ginawa niya, pagdating niya sa simbahan, itinanim niya ang nakuha niyang damo sa bilen at nag-transform ito ng napakagandang pulang bulaklak. Mula sa araw na iyon, nakilala ito bilang Flores de Noche Buena o Flowers of the Holy Night. Ito ang dahilan kung bakit color ng Christmas ay pula at berde. Yan ang ating Christmas trivia sa ating Christmas countdown, 93 days to go bago ang Pasko. At mga kabombo kay Star Nation, yan po naging kabuuan ng ating Bombo Network News mula naman dito sa Bombo News Center Makati. Kami ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bobel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Balik na diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa aton sining mga kabombo subong adlaw, Biyernes, Biyernes kita Setyembre 23. Sa aton sining matag palamati isa na lang gid katulog kag Grand Rona sang enhance swerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Sa mga kabombo ta, Setyembre 24, Sabado, ang Grand Rose sa enhance swerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Akon sa din ang aton siniyang mga kabombo sa nga magkadaog sang linibo nga kasyasiyahan. First prize naton sa palabuton nga Sabado, nagataginting sini nga 20,000 pesos.
Ang second prize sa magabaton sang napulo kalibo ka pesos. Ang third prize magabaton sang 5,000 pesos. Kag lima naman ang magabaton sang 2,000 ka pesos bilang consolation prizes. Sa aton siniyang mga kabombo, umalin sa week number 1 tubtob week number 7, nagtupa tanan sini ang premyo gilayon nga ginhatag sa mga taga-daog. Wala kita iya sang mga very promising mga pasalig dere nga ipaapas lang, ihatag sa sunod nga semana. Paggalawag sang pangalan katulad iya sa aton sini nga mga palengke draw winners, ginahatag gilayon ang ila sini iya nga mga cash prizes kag subong man na isa ka baldeng orokan nga may unod 500 pesos ka valor sang gift pack. Sa aton sini nga weekly draw kada Sabado ginalawag ta mga winners naton pagkalunes, ginahatag gilayon sa ila ang ila premyo, no, nga linibo nga cash siyahan kag balde-baldeng pa premyo. Nagapamatuod lamang sa aton sini mga kabombo nga nagatupaya ang premyo sa aton sini nga mga winners. Kag mga winners naton matutuod nga tagpalasakop. Lunes naman gina-award ang premyo sa aton sini mga online activation participants. Gani sa aton sinematag palamati hindi ka mo magkabalaka kung way nagdaog ang inyo sini nga mga entry sa linaw week number 1 tubtob week number 7 kay mangin kalakip ina sa pagpanigayon naton sa grand draw by September 24, 2022 last 3 sa hapon ang deadline sa pagbaton sa inyo sini nga mga entries last 12 sa udto pa ha sa Sabado or buwas gadlaw. Gani hingagaw na ikaw sa paghimo sa imo sini mga entries damua kay kun damo imo entries dako man ang imo sini nga tsansa nga magkadaog. 6.5 million pesos sa pagkabugusan nga premyo nationwide. Ang amat-amat na nga napanghatag kag sa Sabado kumplituhon naton ini sa aton iya nga paghiwat sa nga grand draw. Sa mga kabombo naton sa iban pa nga mga balita kag impormasyon, tutok lamang diri sa pagpangalagad sa nga bombohan ay sa udto kay sa aton sini nga pagpanubalik ka Banwa. Hibalo naton ang panindugan sang kampo sang lone survivor sa Estancia Massacre. Pinaagi diri karon sa ila sining sa iya sining legal counsel. Ano bala ang pahayag man kag natuad ni Mr. Jeffron Parohinog sa iyang legal counsel kag anong rason kung nga nagapabilin ini siya sa kustodiya sang kapulisan. Inakagiban pa nga mga balita, bantayan ninyo sa aton siniparay nga pagpangalangan ang one COVID allowance na amat-amat na iyang napanghatag. Sa mga wala pa dira makabaton, bantay man kamo diri karon sa aton sini nga pagpangalagad kay patpatay na kung paano ninyo makuha ang inyo sini nga one COVID allowance. Lakip man diri Banwa may 11 tanan, no? 11 tanan ka mga police and non-commissioned officer ang ginpang-relieve ni Police Brigadier General Leo Francisco. Sa anong rason? Patpato naton ina sa panay nga pagpangalagad sa bombohan ay sa udto pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdom. Oras nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayellow ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute.
para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Suno kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza, ang central landmark sang Molo. Philippine Standard Time, 43 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Setyembre 14 na tabo ang krimen na sapwan ang bangkay sang tatlo ka mga bag-abyan. Duwa sina diri ang mga negosyante kag ining bag-o ginamang naggraduar sa kursong architecture si Mark Libao nga amo man ang isa sa mga malapit nga abyan ni JP Bosque nga kung sa diin man siya magpadulong kag kung ano man mga transaksyon niya
ginasugat niya ini agud nga magmaneho sang salakyan. Sa kamatayon sang 3 ka mag-abyan, 4 sila ang sasulod sang Isuzu MU-X nga duwag puti. Isa diri ang nakasurvive. Amo ining si Mr. Jeffron Paruhinog. Sandigman sa investigasyon sa aton sin mga kapulisan, kag subong man sa pagpangusisa sang Bombo Radio, nga ang 3, si JP, si Floyd, kag si Jeffron, ang may partnership or shall I say, korporasyon sa negosyo sa banwa iya sang istansya Iloilo. Sa pag-responder sa aton sin mga kapulisan kag ginhusisang lone survivor, iya sini nga ginpahayag nga nagpadulong sila sa banwa sa instansya agud nga magbayad sang utang ni JP Bosque nga labot sa 7 milyones pesos bangod sa online sabo. Sa pagpangusisa, hindi man mapatod ni Jeffron Paruhinog kung sinong ginutangan ni JP sang amo sadto kadako nga kantidad. Sa ini sila nakalabot na sa Bilya Panian. Suno sa account ni Mr. Jeffron Paruhinog ang lone survivor nga may nagpara sa ila sini iyang nga tawo kag naghambal si JP Bosque halin sa passenger seat sa likod nga sila na pundo. Pagpundo, nagbukas pa ang bintana sang salakyan kag nagbuno pagani ang nagpara nga nagabihan gid kamo. Kag sa mo sadto iya nga mga tinaga banwa, the rest was history. Pinangluthang ining mga mag-abyan, patay ang duha sa likod. Sandig sa account ni Mr. Paruhinog, nakapalagyo si Floyd Fernandez nga nagkamang sa talamnan. Nagimbuligan niya pagani ini. Nakuha ni Floyd ang 9mm pistol sa dashboard sang SUV o galing nabuyan niya man ini sa ila siniya nga palagyo. Sa dugang nga pagpangusisa sang Bombo Radio kag sa resulta sang autopsy examination, diri nagapakita or nagatranslate sang another story nga kung sa diin natukiban ngang ila sini nga mga pilas ang masobra sa nabatian nga lupok mismo didto iya sa lugar nga kung sa diin sa unang account ni Mr. Paruhinog 4 lamang kalupok. Sandig man sa nabatian sang mga tawo, partikularmente sa Barangay Kagawad nga malapit sa nasambit sini karon nga crime scene. Sa resulta sang autopsy examination, diri kag natukiban nga may mga abrasion, contusion, hematoma ang 3 ka mga biktima nga daw kasubong. Ngayon sila ang ginpang kastigo. Naulihi nagwa ang autopsy examination ni Mr. Floyd Fernandez kag diri nagapakita nga may mga lagob kag abrasion man sa nagkalain-lain nga bahin sa iya sining lawas, partikularmente sa tiyan, sa dughan, sa guya, sa likod sang dulunggan, lakip na diri sa iya sining iya nga pusog-pusugan. Diri man kag natukiban nga ang una nga pilas nga naangkon ni Floyd Fernandez among pilas sa iya sining nga tiil. Gani kung pamangkuton ang nagpatigayon sang autopsy examination, si Dr. Owen Libakin nagapati
nga hindi na iya makatindog or na-immobilize na si Mr. Floyd Fernandez tuga or sandig sa pilas nga iya siningan angkon. So diri karon pakita lamang or nagapahayag lamang sa aton sining mga kabombo nga may isa pagid ka lugar nga kung sa diin ginhiwat ang execution style sandig sa autopsy result sa aton sining mga kabombo. Nga nakambal kita nga execution style. Execution style, bangod man. Nga ang mga pilasang mga biktima ang lunsay close range. Butsilingon, hindi iya nga do nagadalaga, nagapalayo. Butsilingon nga ang distansya sa paggamit sa armas luthang, ang hungod, kaglapit ang distansya kagintutok sa nasambit sini nga mga biktima. Nagapabaskog inibanwa sa teorya sang bombo radyo nga may nauna nga crime scene sang sa Barangay Villa Panian, Istansya, Iloilo. Isa pagid sa mga palamangkutanon sa diin nagkanto ang 7 milyones pesos. Kay amo na ang wala na makita pa, ma-recover sang mga kapulisan sa pagpatigayon sang nasambit sini nga investigasyon. Kung aton sini nga lantawon sa anggulo nga mayara sang nauna nga crime scene o kung duha ang crime scene. Kag ang nagamaniyo na sang salakyan, padulong sa ikaduha nga crime scene among si Mr. Jebron Paruhinog. Butsilingon nga mayara sang ihibalo, ining lone survivor sa kundiin naghalin o kundiin sila naghalin. Kag kung sa diin posible ang first crime scene. Sa mga kasubong sini nga hitabo nga kung sa diin may krimen nga nagkalinabo. Kung madamo iya ang buhi, isa, duha lang ang patay, kag may mga kopdanan sila sa nasambit sini nga lugar, nga buhi, sadto ginakabig ini sila nga mga suspect. May mga terminolohiya kita sa una sa aton sin kapulisan, nga mientras tanto hindi matumod kung sino ang matutuod sini iyang perpetrator o responsable sa pagkomiter sang krimen o paghimo sang pagpatay sa mga biktima, ang mga tao sa palibot nga buhi, kag posible makahatag sang account, ang ginakonsider nga suspitsado. Granting for the sake of discussion, kay buhi karon si Mr. Jebron Paruhinog. Makabig man balayhan siya nga isa sa mga suspitsado. O galing sa karon sa aton sini nga mga kabombo, we have this term, person of interest. Kag kung maghambal ikaw nga person of interest, amo ini siyang persona nga posible makahatag sang impormasyon sa kung paano na komiter ang krimen, paano natigayon ang krimen, or may ihibalo siya sa kung sino ang naghimo sang krimen. Sa aton sini nga mga kabombo. Siyam na kadlaw ang nakaligad kag sa aton sini nga mga kabombo, nagatingwa magkita nga maka-establisar sang koneksyon sa bahin karon ni Mr. Jebron Paruhinog, agod nga mahibaluan taman ang iya sini iyang linya or ang iya sini nga bahin sa aton sini nga mga kabombo sa ngalan sang patas iyang pag-uwaragwag. Standby kay ginatingwaan ta ang linya karon
sang legal counsel ni Mr. Jebron Paruhinog agod nga mahibaluan man naton kung ano ang ila sini iyang panindugan abe sa nasambitan sining krimen nga natabo ang ginabansagan nga Estancia Massacre. Subong man nga adlaw ginpatigayon ang isa iya ka case conference kaupod sa kay Police Brigadier General Leo Francisco ang bugos nga katapo sa Special Investigation Task Group Palibosfer ang nagtambong sa nasambit sini nga case conference. Akon sa diin tinagpangabay si Police Senior Master Sergeant Francisco Lindiro Jr. nga kung pwede paiway lang na ang mga scheduled interview sa aga. Ibasi kung tapos naman and later on makatingwa magkita nga makapag-ingangot sa kay Senior Master Sergeant Lindiro agud nga mahibaluan kung ano ang mga ginpang patpat kag ginpang istoryahan sa bahin sinisang case conference. Sa aton sinikaron nga mga kabombo. Diri kag sa gihapon ang aton sini mga kapulisan nagasunod sa motibo nga robbery, homicide with robbery. Now, sa aton sini nga mga kabombo or alleged robbery with homicide. Isa ka ang gulo, parte iya sa online sabong kag ang isa personal grudge. Tibaloon ta kay base may mga panibago sila nga development sa bahin karon sa Special Investigation Task Group sa kundiin padulong kag kun ano na aron ang direksyon sang ila sini nga investigasyon. 54 minutos ang nakaligad sa takna sini nga las 12 diri man sa pagpangalagad sa nga bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Kung sa cellphone nyo, may man sa sabat, Bombo Omel, no? Busy ang niya, way pa man siya ka-join. Anyway, hatagan ta sa gyapon sang kay gayunana, no? Sa aton sining mga kabombo, para nga mabalaan taman kung ano ang panindugan karon sang kampo sang lone survivor, ginakabig man nga person of interest sa sining Estancia Massacre. But right now, sa mga latest development, gati, ginakonsiderar man karon sa Special Investigation Task Group nga mayara sang duha ka crime scene. Ano na yung matabo sa kay Mr. Paruhinog? Ginakonsiderar na bala karon nga ini siya ang isa man sa mga suspitsado? Bantayan sa aton sini nga pagapalayag driman sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Ang oras naton 57 minutos na nakaligad sa takna nga las 12. Sa pihak nga bahin na Banwa, i-check na naton ang latest man sa follow-up report ni Bombo Peter Jan Bayaska. May kantanan sa sining reklamo sa mga pumuluyo dira sa may barangay Takas sa distrito iya Sangharo nga may kantanan sa sining real estate developer ginpaseradong ila sining right of way. Tikiron way nagyan to mga pumuluyo. Ngano na lang sistema nila bay? Amo na gani ang gintawag nga right of way kay kinamatarong sila nila nga mayara sila sa alagyan. Later on, istoryahan man naton ining one COVID allowance kag ang nung natabo sa 11 ka mga police non-commissioned officer sa probinsya kang Antique nga ginpang-relieve ni Police sa Brigadier General Leo Francisco. Check tanay this time si Bombo Peter Jan Bayaska. PJB Master sa report, please come in. So, bubutsan to, ginapadulungan naton diri mga reklamo diri sa mapumuluyo naton diri partikular sa area sa Zone 5, Barangay Takas sa may distrito iya Sangharo, angot diri sa siling reklamo nila sa road right of way na ginakabalakan diri karon sa mapumuluyo naton nga ang ining lugar ang pasiradan diri no sa private developer ining natubod naton ining Green Meadows nga iya sa Santa Lucia Realty na kung sa dinti ang mga mapangapiktuhan ng mapumuluyo na ton, todo kapin sa mas or minus, mga 100 plus ang nag-perma diri sa petisyon kag gina-address man diri mismo
sa kay purong barangay Joseph Papural diri sa may barangay Takas sa distrito sang Haro. So base sa pinakalitas diri nakapatigayon ni sila sang sort of assembly diri sa may barangay kadto na tagaan na sila kakigong atensyon nga magahatag diri sang deed of donation no ang Santa Lucia Realty. So na check na ton diring area diri palusot ini sa may dalan circumferential road ang ginatumod diri nga road right of way nga diri maagi ang taga Zone 5 barangay Taka sa Maya distrito iya sang Haro. Pero paglabot diri sa mga 65 meters nga ginhatag diri naging donar diri sang Santa Lucia Realty. So may ang sugpon sri pakadto diri sa Zone 5. So mas or minus may 200 pa tanan ka ang kalawigon niya. Halin ka diri sa circumferential road pakadto dira sa may Zone 5 barangay Takas sa distrito iya sa Haro diri ginayo sa may proper kay bala mo ang area na di Bumbotsam. So ang sang Zone 5 malapit ni sa Suba bala pero sakop sang Takas kun diri ka na makatabok sa Suba may hanging bridge di kag patabok ini sa barangay Ungka na sa Maya distrito iya sang Haro. Ang ginahimo sa mapumuluyo naton diri diri ni sila naga-shortcut kay nagalusot sa open nga pader. Diri iya sang Green Meadows kag diri nagaagi man kung may masalakyan ka so daw diri gaagi ang kalabanan naton nga mga pumuluyo. Ti karon ang desisyon sa nga developer sa diri so pasiradan para may privacy dira ang mga tenant nila dira sa sulod sang natumod naton nga sa division ay kumatabo nga pasiradan diri Bumbotsam so why na dapat igaagyan ang mga pumuluyo naton dira particular sa area sang Zone 5. So umuto ang inukdan makita diri sang site engineer nila na si Engineer Buyet Tendon karisentan si Engineer Jonel Cordero kad dito kay pakita man nila diri ang mga donation karisentan si punong barangay Joseph Pural agin klararyo man nga siling tigaway mo sa gapabaya daw ang tang gani sa pumuluyo naton interview taga pabungol-bungol sa kuno kag diri kita niya nga ang isa ka problema diri kay may dapat magperma sang mga heirs diri sang sining natubod naton nga duwa tanan ka nagapradiya sang private lot nga amo ning dapat nga pag-agyan sa mapumuluyo na naton dira sa Zone 5 pero ang ilang nga pag-agyan sa diri kiring road right of way may mga structure o may mga pamalay bala diri Bumbotsam nga mo na isa ka problema diri karon nga daw hindi asi-asi nga matagaan iya sang right of way ang natumod naton nga napakapiktuhan diri nga mga pumuluyo. Tapos may gintain si Kapitan nga 1.5 million intended tanit diri sa NTFL Cup siya bala. Sa kanakabalakan nga kung may mag-abot diri sa end sang bulan sa Disyembre. So basi nga madula ini. Amo na kung paano nga natunguhan nyo man. Pero isa ka problema ng gid kaya nga abogado daway diri sa karon. Kag recent time ang iban nga mga heirs ning natubod nato nga duta nga magtarma nga daw mahatag man sang pagpahanugot bala nga ihatag ining right of way ang way maghapon na proseso hasta diri sa subong nga matiniwan. Ari bala Bumbotsam no ang si Alvin Hiluco isa sa mga petitioner dira kada reklamo angot sa sining natubod nga nakabalakan nila nga masirado ang right of way kag way na sila dapat iya nga pag-aagyan diri Bumbotsam. Sa Takas, Zone 5. Zone 5? So mapila ka mapiktado? 100 plus ka man diri sulod? Damo man sir, pero amo lang itong nakaperma, bala sa amon kay ti iban may mga obra na, adlaw na namo na paperma, ti amo lang na ang nakaperma. Pero kung ano ila ginahambal dire ang right of way tani hulago na nanikap kay dugay na nga tinuig ang right of way. Ti ambal ya permis samon kung ma-release ang Santa Lucia amo lang na kunong pag-ubra dira sang right of way. Wala ka Santa Lucia ra naman ang duta nga nahatag nila. Amo na gani ang problema kay ang nagambal nga ara na pero si Kap ginapabungol-bungulan niya ng kami. Diin kami mahimo sang dalan kung wala yan na gina-entrance ang ginaubra ang ano ang right of way dira ala lang mamatumato lang kami di nga mga pamuluyo nga hoy dira kami maagi do mo na bala.
Oo, tiyan mo na isa ka na reklamo nyo kay bangod nga way kabutag yan kay in case of emergency pero sa imo pen may ginaka-hospital mo nang nabudlayan nyo. Oo, ang magulang ko daan may RHD na, hindi na nasa kalakat sang malawig. Nagbakala na ganiya nga bana sang salakyan para lang kung mahalin diri sa balay kung magpa-check up o kung may kadtuan sila, may kasakay sa salakyan, hindi na sa maglakad sa amon yung hanging bridge, ang maghapo-hapo. Nakita na diri sa pamuluyo kung paano no sa maglakad diri sa Taytay. Amo na ginaayo ginamon si Kap, nga hatagan ginasang bagtamod ang amon nga right of way dira para makahimo makami sandalan nga temporaryo nga makasulod diri sa amon niya. Gani no. So kay subong ti ginadevelop ang area ka Green Meadows dira. So daw tanan daw i-secure nila kung padiran tayo bot. So daw dara sa naagyan yung temporarily. So kung kaso masirado ay nakabot agyan gid. Waay na kay may mga pamalay na da nga maagyan sa amon nga dalan kung pasulod diri sa amon. Pwede kami makaayo pero ang entrance ginada dapat ginahula ginaya ni Kapya. Oo, si Kap ginaya maghulag sang entrance dira. Hindi kami pwede ka matumatong nga taga diri lang niya kay ti mahuya man kami sa amon yung mga kasimanwa diri nga ang imo na kusina gubana kay maagi kami da doon mo na bala. Kay ang ginahatag right of way dira may mga portion nga may mga balay para da no. Oo. Nga sa area na. Pero ang lugar nga na pribado ila na da duta. Ila na da duta. Pero kung kapitan ka, tagaan mo giniya solusyon kung paano mahatagan sa solusyon sinada nga. Hindi magiboy ang iban nga mga tawo dira sa alagyan Amo nang hindi namon mabalaan kay ti sikap dapat sikap ginaya dapat may istorya sila kung ano ang mahatagan nga solusyon dira Kay kung gindangop na namon kapila na namon gindangop sa iya. Kung iresipo na nakatuig na dugay na gid na ang amon nga right of way ginapangayo sa iya. Pero sa Santa Lucia anay dira ginbuuan na nila. Wala na anay gin pasirado. Wala anay. Bisan paano dira lanay mo makaagi temporarily. Temporaryo lang. Oo. Kay kung ya si Kap, tagaan niya man pagtamo ang pagtamo diri ang sunasing ko kay ti kami kung lantawon nyo si Will nagid kami di sang iyang nga barangay. So amo tong nagreklamo diri Bombo Champ no nga isa sa mga petitioner diri sa nagsubong si Algin Hilugo. So kay ginatumod si kapitan so sa batman ni Kapo ay mas kuno si kapag tabaya kaga pabungol-bungol. Ginaktuhan niya man kay amo na galing ang problema. Why problema ang gindonar sang Santa Lucia nga right of way. Pero ang kasugpon dira pakadto sa nasiling na sa sulod, amo na ang problema. Ang mga tao dira daw hindi pagid mag-operar kag willing pero ang developer so willing iya mag-provide iya sang equipment kung ang kaso nga sugda na ini Bombotsam. Sa sabat na ni Kapitan Joseph Coral, Bombotsam sa pagingutan naton sa Barangay Takas na distrito sa Ngaro. Unas tanan mayong udto sa tanan nga tagpalamati sang Bombo Radio. Ari diri yatan ko diri ang deed of donation nga lin ini sa Santa Lucia. Nga may kabilugan siya nga 408 square meter. Kag pirmado na ini sang ila dira nga sa Santa Lucia. Ang aton ni dira ang ginapalo up naton sa kay mayor kag sa kay kung mabadyetan niya ang ining ginhatag sang Santa Lucia nga road right of way. Pero may ara kita dira na pertenecer nga 1.5 million nga iya sang ilkak Bombo PDB. Sa iya kay ilkak. Iya kay ilkak 1.5 million. Pero ang problema kuno Kap daw kalabanan daw willing pa ang private lot owner dira kaysa hindi daw ang legal counsel na daw pagkapirma ko mga years ang sa duta agyan. Bombo PDB duwa na dira ang ang tag-iyas ang inang aduta. Sanson kaga Villalobos. Ang Sanson may ara dira siya ginobra nga subdivision plant kagin butang dia dira nga road right of way. Ang problema pa Bombo PDB sa subong kay ang mga heirs ng duta ni Sanson hindi pagid wala pid sila ka pirma sang deed of donation sang ina nga road right of way nga gina-propose dira sa may Takason 5 Bombo PDB. So mo nang problema nga nag-delay subong Kap anytime pwede masugda na ang
pag-develop sang right of way o galing kayo muna na ang pending sumong ang deed of donation sang private lot owner na. Bumbo PGB, no? Kung halimbawa ang mga plan mo sa ginpropose sang abogado, no? Sang tagiya sina sang duta, may mga balay dira nga naigo, no? Pero kung halimbawa na ganing inatawgan kung ang abogado nila nga kung pwede maistorya na ina ang mga tao nga maigo sang ina nga road right of way nga ginaplano nila para at least bisan wala pa ang deed of donation, pwede man na nga mahulag na nga daan nga pwede na nila magyan temporary ang ina nga road right of way nga ginapropose nila. Pero o galing hindi kita kaya pakapangayo sang bulig sa kay mayor kag sa kay congressman kung halimbawa nga wala sang deed of donation ang ina nga road right of way nga ginaplano. So ang natabo kay dapat na istorya ko project engineer lang willing man sila mag hatag sang medios nga masolusyonan dra sa mga equipment nga dapat gamiton para sa clearing dra ang kaso ina ko magsugot mga balay dra malabot. Kapitan. Amo gani sina Bubu PGB, no? Ibisan ako daw galibog man ang ulo ko dira, no? Kung paano ginaton ina solbaron ang yun ang problema. Kaya nga duta dira sa private lot, no? Nag-istorya na yung abogado sa Pamilya Sanson nga ang duta nga ang duwa ka balay daw ko kung tatlo balay-bayluhan la sa ila duta para nga ang road right of way halin diri sa sagwa nga gin-donate ini sang Santa Lucia ma-adapt dito kag makasulod sa ilang area Bumo PGB. Ti at hagba ng eksplanasyon ni Kap nga ang maigo sang road right of way bayluhan ang ila siniiyang ginatindugan sang ila balay. Pasalamat paslagani kay amo sinakalwa ng mga tag-iya. Now karon abi master baylo sila abi posisyon sang nagareklamo to. Ano ihan ang ila sini nga batyagon? So, muna gani ang mabudlay kay ara nakagwiling nga bumbot samp ang developer ya mo. So, for the meantime lang anay ginbuan na ganin latok pader para mabutangan sang sa daw lubngan kakabilya na bla tapos sintahan ka lublaks para masirado na. O ganin kayo tawag mo lang nga daw na luoy pa man sila ang developer dira. Amo to paano nga gin-open kag okay lang na makasulod dito sa may private nga lot nga kay bakod ti iban nga area dra matenant dra way para kapalapindog balay for the meantime daw may way pa man ga plastar so mo to open na nang pader base sa pag-site kapag okyulan na to dito ya kaina. Ti dumadugay so, naman ning sitwasyon? Dumadugay naman ning problema? 2020 pa bumuthan. Ti duwa na katuig ang nagligad ang duwa or tatlo kabalay nga agyan sang road right of way nagpasugot naman ang tag-iya sang duta nga isaylohon sila to tinga hasta subong way pa ya mahikutar na tani konsiderasyon lang bala ti kunti naghuol iya para sa kadamaan. Amo gani ang matabo sa Bombotsam for the meantime iya nga way pa nakaperma to mga heirs sa mga pamilya isa ka private owner dabla kaya mo lang to problema para masugda na ang pagplastar dira sang right of way so may internal nga agreement na tani matabo sa diri. Ang matabo, bisan way pa na masiminto, ma-clear lab na kalagyan, anay bubutam. Bisan mga buldos mo lang daan ang area, kung tarawo naton, tiwiling maya tawag bala, mag-opera ang developer para ma-clear from problema na ginang balay. Porosyon naman na mabubutam sa kay Engineer Junel Cordero, ang site engineer sang Green Lidos, kag sang Santa Lucia Realty, sang mapag-ingutam naton, direct sa site mismo sa pagpadulong natin mabuta. Si Engineer Junel Cordero. Standby, Bombo Pay. Ari na si Engineer Cordero. Sa kay damo nagalagi nga naga-ingress kag igres sa sulod sang subdivision. It's because nga may mga ara na homeowners nga gapa tindog sang balay. Gani no. Pero kung in kaso masiradhan ang tao matrap diri sir kay diri sa pihak pero i-clarify ko
So may ginhatag ka mo nga right of way na giban sa barangay, kasaro sa sinima apektuhan nga diri sa Sonpay. Yes sir, may ara kami hatag nga right of way dito sa circumferential lapos. Oo. Nga 6 meters road wide. Oo. So kaning kaso na si Rado, bisan tawo hindi na pwede kasulod ko sa division, no? O hindi na sir. Dito na sila madirekta. Wa? Yes sir. Oo. So ano na-agreehan nyo sa right of way nga ginhatag sa Santa Lucia, sa Green Meadows? Nagriyan naman sa barangay once ara na ang deed of donations nga notarized. Actually natag na a year ago. Nakahatag na sa deed of donation? Oo, ang Santa Lucia. Oo. Ang Green Meadows, Santa Lucia naghatag? Oo. Nga may road right of way na nga 6 meters by 65 meters dito sa Gwa. Nga almost 400 square meter ang ginhatag. Pero sino dapat mapadevelop sina kung kaso nga ara ng according sa kay barangay DILG may budget na kuno na ang barangay ginimuan na resolution. Nagka-coordinate man sila sa DILG. 2021 nagka-coordinate na kami sa DILG kay Engineer Baguyo. Hindi ko lang maano basta may engineer nga naga-contact sa akon. Pero ang concern dira sir sa area daw may mga balay pagkatilingdong da, may mga tidak paano mahimuon right of way nila kay daw may private. Sa amon niya actually sa amon niya once matag na namon ng ang LGU barangay na ang ma-coordinate sa mga balayda. Actually mga tao dira nag-coordinate nakastorya naman sa barangay mahatag man sila kuno sang right of way para lang makalusot dito. So ang part iya nga kuning kasong right of way nga napag-iyahan sa Santa Lucia amo na ang may deed of donation pero ang kasugpon nga pagkadto diri sa Sonpay. Yes sir. Amo na iyaya sa mga private individual nga una dira. Yes sir. Nga which is nga inegosyo tali ka barangay. Yes sir. At hag man ang pathag ni Engineer Cordero? So at least daw nakita man naton. Hindi lang kali 65, more or less 485 to ang gindonar na bumutam. Ato na to ang deed of donation kay Kapitan Joseph Ural. Kaya ang problema lang ginadaya kung internal nga agreement lang sa mga balay dira nga maagyan ka right of way. Depende lang kung ano nga klase ka pamagi himuon. Either nga sa iluhon dito sa tiyak, dapat bugon gidi itindog liwat sa another structure liwat bubutam. So sige. Istoryahon na nga at least daw kung kita magbuluman daw ay gani kalabot to tatlo lang dira ang daw dira gina ka sentro sa right of way nga mapamalay abay sa pinakalita sa paukular naton kung nagpasalig ba si Kapitan Joseph Purang nga daw tagayan ni Santa Mission kay hingagawon nga mabubutam mo ang 1.5 milyon nga NTF LCAC na naka-party ni Sir dira kay kung abutan Disyembre basi butungon ka national bla siguro dula pa wasita diri bubutam. All right. Once madalo to nga pula report liwat para sa pagpangalagad sa bombohan ni Songto inigilaman sa bombo PJB kag para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio. Bombo. Salamat kid Bombo Peter Jan Bayas ka. Kung lang taon ta ang developer daw nahimo naman sinila na exhaust na tanan sinila iya nga mga medios posibles kag willing pas lagani nga magbulig sa plastar pagsaylo sang balay, pagkayos ang road right of way o galing kay may duwa tubtub tatlo sini ka mga balay dira ngati nagapakatiga tiyang sistema sina karon paano abi kung magbaylo kamo posisyon sang nagapangabay nga mabutangan na dira sang road right of way may lang yan kay nakaplastar kamo kag mahapos sa inyo ti kumabudlayan kamo abi taw kag sa kay puno barangay Joseph Pural medyo trutom okay gawakap sa aton sila makabumbo kay tis nagligad pa ni katuig nagligad pa katuig bisan na isa ka lansang do way pasang may nahulag da sa aton sini nga mga kabumbo di ka bay pa nga marisolbar iniya kami slalayluhan man tugali ang duwa tubtub tatlo sini ka mga pamilya nga nagapanag-iya sinang balay nga magyan sang road right of way. Ang oras naton 18 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Standby sa aton sini nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. No kay iplastar man rin naton no magapakigangot kita luwat sa kay Attorney Hector Chunosio ang legal counsel ni Mr. Jevron Paruhinog para mahibaluan man naton kung ano ang panindugan sang lone survivor kang ginakabig man karon nga isa sa mga person of interest. Ano ang gintuad sining ni Mr. Paruhinog sa iya sining legal counsel aton man sining hibaluon. Audrey man sa palatuntunan na bombohan ay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo.
Okay, sa karon sa aton sining mga kabombo, amo man ining ginatutukan sang halos tanan bangod man sa sining makakirimot man iya nga sahi sang krimen no? Mako nimo mga negosyante, isa ka bago gilamang naggraduar nga architect sa kurso nga architecture. No, lamid iya sa mo sining nga sahi isang makasilinghi nga sahi isang kamatayon. Nga kung sa diin, sandig sa autopsy result, ti may mga lagob kag kasubong nga ini sila ang ginpang kastigo anay, antes ini sila ang ginpang patay. Kag sa karon ti ginaintertinar sang Special Investigation Task Group nga hindi lamang isa ang crime scene kundi duha na. Kasunod sa pagwa sang autopsy examination or autopsy result ni Mr. Floyd Fernandez. Sa aton sini karon nga mga kabombo. We have on the line Attorney Hector Chodosio, ang legal counsel ni Mr. Jevron Paruhinog. Attorney Chodosio, sir, good afternoon. Si Bombo Chamini Live, ikaw sa Bomboanay sa Udto, mayong hapon. Mayong hapon, Bombo Cham. Mayong hapon ba sa tagpalabatis sa Bombo Radio. Alright, una kag labing importante sa tanan, attorney, paano naglabot sa punto nga ikaw ang nangin legal counsel iya sa nga lone survivor sa sining ginatawag karon nga Estancia Massacre? Again, kuha ko ni Mr. Jebron kag ako iya lawyer. Alright. Now, may ano ang mga ginpahayag, ginplastar sa imo, ginsugid sa imo, may mga natuad si Jebron Paruhinog bilang legal counsel niya, bilang lawyer niya. Anong mga ginpang tuad sa imo ni Mr. Paruhinog, Attorney Chodosio, sir? Hindi ko lang ma-reveal sa publiko kay govern ako sa lawyer-client relationship. Pero ang iyang ginpanghambal, madamo dira arat na siya subong affidavit which probably basi na pirmahan niya na or basi inog-file na ang kaso. Pero kahapon gin-review ko na yung affidavit kag nagkantula siya sa, I think, sa prosecutor's office para pirmahan. Alright. Kay sino idea nga magpabilin siya sa custody sa Estancia Municipal Police Station? Dito na mismo sa Estancia Police kay person of interest ya kay pag abot sa mga police ato siya to sa kag ako yung driver siya sa salakyan. So while the investigation is going on, dito na lang siya nag-stay sa police station para may protection sa iya kay siya gambal na may mga gunman na nagtiro kag kali siya wala iya nakapalayo siya. Okay. May mga na-involve man nga kantidad sang kwarta sa nasambit sining hitabo. Now karon ginapamangkot kung sino man ang tag-iya sang kwarta kay una bes nagpahayag sa mga nauna nga mga statement ni Mr. Paruhinog nga si JP kag si Floyd ang may utang sa iya, but the next day sang nagkadto dito ang pamilya, lain naman ang sugilanon nga si Floyd o si Jebron naman ang may utang sa duwa sininiya ka mga abyan. Ano may kang tanan sa kwarta. Kay sino giman to kwarta? Attorney Chodosio, sir, may idea ikaw? Ang ginambal sa kon ni Jebron nga iya to kwarta. Ibulig ato nga ihatag sa grupo sa mga tao nga nag-demanda nga bayaran sila. Okay. Nga ako no nagademanda ang isa ka grupo nga bayaran sila. Anong ila sining atraso, abi, attorney?
konektado to sa daw natawag na daw investment ko no sa pag-operate sa isabong. Mhm. Investment sa pag-operate sang isabong. So, bali sino ang ma-operate sang isabong, sir? Hindi ko na mahambal pero I think hindi klaro basta nga amo na ang kinahanglan nga kwarta kay gilasukot. May nagapanukot para ibayad kay daw dugay na ako gilasukot. Mhm. Sa kadugayon nga pagsukot sining kantidad, by the way, mga pila ang kantidad gid in total amount kung may diya ka, sir? Siguro million eh. Hindi lang ko sigurado sa fixed amount kay ila siguro mga transaction. So hindi ko sure kung pilagin basta millions. Millions. So, sino ang may utang? Bali sila nga tatlo or ang duha lang or isa lang sa mga sa biktima? Hindi man gid utang na siguro pero hindi ko man mahambal kung sino gid ang may utang sa ila no kay that is matter nga hindi ko mapagwa sa publiko pero sa affidavit siguro ni Jebron sa uli kung ma-release na sang Provincial Prosecutor's Office or sang police station, mabalan. Mhm. Okay. Now, may kantanan sa sining mga nagapanukot kay ang first account ni Jevron ginparahan sila tapos ginhambalan siya ni JP nga pundo kay sila na ni. Kilala ni Jevron atong mga tawo, attorney? Yes, kilala ya. Kilala siguro sa itsura kon base ang iban, hindi ang iban kilala ya. Hindi lang ko siguro pero may ara siya gin-identify kag may ngalan kompleto ara. Mhm. Okay. Ining kilala niya bala sa pangalan, sa itsura, ara siya dito sang natabong krimen? Oo. Mismo dito sa Villa Panian? Oo, ara. Mhm. Okay. Ma-share mo kung paano natabo sandig sa account ni Jebron ang pagpaniro sa Villa Panian na attorney? Hindi ko na mahambal, no? Pero ara na sa affidavit ni Jebron by basi magsalam ako sa ginahambal ko pero it's better nga sa iya affidavit kay iyan ay gid perwahan gid kag wala sa sala kung mabasa niyo. Mhm. All right. Now, sa karon ano iya ang panindugan sa kampo ni Mr. Parehinog? Imbolbado gin man siya bala or ano si Mr. Parehinog sa karon sa bahin niya sa kampo niya, Attorney Chodosio, sir? Siya ang witness. Kaya siya nakakita pagpaniro or ara siya pagpangtiro. So siya posible amo ang eyewitness sa natabo. Mhm. Eyewitness ini siya. All right. Now, si Jebron sa diin karon attorney? Ara pa sa Estancia Police Station. Mhm. I do believe may ginpirmahan to siya nga waiver nga dira lang siya na mapabilin. Do mo sila? Wala lang ko kabalo pero so far nabalaan ko wala sa waiver. Nga ginpirmahan? Oo. Okay. All right. Now, ining development abi sa autopsy examination sa tatlo ka mga bangkay, nagapati na sa karon ang Special Investigation Task Group nga hindi lamang isa ang crime scene. Kagti bilang lone survivor sa mga krimen, sandig sa mga standard diya sa investigasyon, ang buhi ginakabig as now person of interest but santo ginakabig na ini sila nga suspect until proven nga guilty. Ang sistema karon abi kung may another crime scene, Attorney Chodosio, sir,
may ideya ayan si Jevron Parohinog ang imo kliyente? Wala siguro But ang paintindi ko, kag nakasugilaran ba ko sa mga investigative team, wala sing na-consider na another crime scene kay mabudlay mo na aprubahan. Although gina-analyze ba na nila. Ay so far sa tatlo to nga biktima, ang isa man lang dito ang may mga other injuries kag suno sa deklarasyon na ginsakyan pa siya or naglatumba siya So, posible ang iba niyang injuries na cause kag may sa injury sa liog. So, ginsakyan siya sang isa ka killer nga amo man na ang deklarasyon ni Jevron. Pero ang duwa to sa likod, wala na sa iba't pang injuries except bullet injuries caused by firearms. All right. Sa karon ano ang lihok legal abi ni Mr. Parohinog pinagi man sa imo Attorney Hector Chudosio, sir? Si Jevron will cooperate sa police. Kag isugid niya na kung sino ang kilala niya or nakita niya na nagtiro. Sa muna, dala siya mahatag sa iya cooperation. Kay so far wala naman sa ibang pang idea na mahimo ang pulis dira. Kag tama na ka unbelievable or hindi nila mapatihan na hasta si Jevron ang responsable. Paano yan mahimo? 3 tao nagklamatay tapos siya ang driver. The only explanation is na kanto sila to kag may naghulat sa ila. Tapos pamangkot pati sa kwarta. Tapos pangtiyaw sila gikuha ang kwarta. Simple na explanation, logical kag amo gid ang natabo. Sino gawiyat sang kwarta na mention ni Jevron, attorney, sa imo? Why man arat lang sa salakyan latugtog sa sulod sa kabag. So sa apat bi sa ila wa iya sang siling nga nagauyat or ginpamangkutan din ang kwarta dala di ginhatag ya mo to nagpaniro dayon. Wala man siguro. Kay ginpamangkot pag sila ara ang kwarta mo to ipaniro sila. So most likely sang napantiro na sila before maglakat ang killer kinuha yung bag. Pag linukpanay na kuno nagano si Jevron, attorney? Panic pa siya siguro. Nakagwa siya sa salakyan, nagpanic siya. Nagdalagan siya. Daw na ang natabo. Okay. Sa diin siya kuno naggwa nga side sang salakyan, attorney? Hindi ko lang ito ba tandaan siya apilabit, pero daw kasi nakagwa siya sa salakyan. It could be left, it could be right. Hindi ko ba recall, pero nakagwa siya kag nakadalagan siya. Katawo to na nabilin to isa na natumba bala si Floyd. Nabilin siya kaya natumba siya, nalabot siya dayon sa mga killers. So. Okay. All right. So amo niya ang panindugan sang imo sini nga kliyente nga si Mr. Jevron Parohinog. Anyway, Attorney Chudosio, sir, thank you so much for your time kag sa pag-share man diri sang mga impormasyon nga sarang naton mapalayag karon sa kahanginan regarding this the so-called Estancia Massacre. Okay, salamat man. Thank you so much. There you have it, si Attorney Hector Chudosio, ang legal counsel ni Mr. Jevron Parohinog. So according to Mr. Parohinog, ang kwarta hindi lang mapatod ni Attorney Chudosio kung pila ka milyon basta milyon ang panag-iyasad to amo si Mr. Jevron Parohinog na sulod sa bag. Kag ara iya sa sulod man sa nga salakyan natungtong lang kuno. Sa ton sini nga matag palamati kag
hindi man mapas-target ni Attorney Chudosio kag gina-refer niya kita sa sworn affidavit ni Mr. Jevron Paruhinog kung sa kay sino or sino sa ila ang may utang sa sining investment sa pag-operate sang isabong. So mo ni karon ang isa sa mga ginalantaw diri nga motibo sa aton sining matag palamati. Sunod naman niya sa kampo ni Mr. Paruhinog, wala na nila ginakonsiderar ang another crime scene kay mabudlay ini-establisar. Sa aton sining kapulisan with all the resources, why sang mabudlay diri? Ang mabudlay iyati, syempre, sa aton sining mga kabombo, with due respect sa kay Attorney Chudosio, in fairness man sa kampo ni Mr. Jevron Paruhinog, but we would also consider sa tatlo ka mga biktima nga ang pag-establisar iya sang another crime scene ang yara na sa baga karon sa aton sinima kapulisan. Not unless ngay ni sila magtinamad. Not unless kung mag-andar naman ang 7 million reasons sang Special Investigation Task Group. No? Sa aton sini nga mga kabombo. But may nag-execute na sang affidavit ang lone survivor, ang eyewitness sa aton sini nga mga kabombo, kag posible mangin made public man ini later on. Depende sa Provincial Prosecutor's Office sa aton sinimatag palamati. Now, ginpahayag man ni Attorney Hector Chudosio nga may gin-identify si Mr. Jevron Paruhinog nga kilala niya sa itsura kag kilala niya sa pangalan kompleto. Ara man sa crime scene didto sa Mayvilla, Panian. Sang natabo mismo ang nasambit sini nga pagpang luthang. Sa aton sinimatag palamati. Ginarespitar naton iya ang kampo, ang kung ano man ang statements ang kampo ni Mr. Jevron Paruhinog nga tama lamang ka simple kag logical kuno ang sitwasyon nga natabo. May utang, dugay na nga ginasukot, karon kay mabayad na sila, bantayan sila, kagin pang pamatay. Ugaling lang, di buinas, kay si Mr. Paruhinog, nakasurvive iya sa aton sini nga mga kabumbo. No? But do hindi taman gid siling nga mapati na kita kay sino man niya abi sa aton sini nga mga kabumbo nga inutangan, bayran ka na, ang nagutang si mo, patsyon mo pa. Di ba? Mabayad ka na gani utang, patsyon ka pa. Do sa mo sinabla? Sa aton sini nga matag palamati. But anyway, naka-execute naman sa affidavit sa aton sini nga mga kabumbo, ining si Mr. Paruhinog. Hibaloon taman later on sa iban sini naton nga pagpangalagad kung ano iya ang latest investigation sang tawag siya ni Special Investigation Task Group. Doon naglibog pag ang ulo ko kay hambal ni Attorney Hector Chudosio, do wala naman kuno gina-entertinar sang Special Investigation Task Group nga may another crime scene. Pero last time, ginbawi na nila ang ila sining statement nga ever since kuno, wala nila ginadula nga isa lang ang crime scene. Doon nagdugang libog ulo ta magamos ni Dipla sa aton sinimatag palamati. Ano gimambala ang dalagan sang investigasyon sa Special Investigation Group or Task Group? May nagadikta bala sa ilang iplastar nga wala na sang iban nga crime scene? Gin-konsiderar bala nila nga duha ang crime scene sang nagwa na ang autopsy result ni Mr. Floyd Fernandez? Kag bisan pa nga wala na, why pa abi nagwa ang autopsy result ni Mr. Floyd Fernandez?
ang other injuries nga naangkon ni JP Bosque kag ni Mark Libaw, mga lagob, hematoma, kag abrasion sa aton siniiya nga mga kabombo, lain iya kag libagon ang tono kung lantawon naton nga ini sila ang ginbanggaan kag ginpangluthang. Hindi ba? Kiti, kung si Dr. Owen Libakin pang pambalon, kung patay ng isa katawo, hindi na inaiya malaguban sa pinakasimple nga pulong. Kung patay ka na, bisanhan usan ka pa diraya, hindi ka na malaguban. Inakigan taman to gani mga responder sa instansya, kay ti. Sandig iya sa theory sang Special Investigation Task Group through Police Senior Master Sergeant Talindiro. Nakwa kuno to ni Mark Libaw kag ni JP Bosque ang mga lagob sa ila sining alawas sanggin kuha sila sa salakyan kag gindala sa ospital. Tisli ko ano klase mga responders ni nga ano ni matsyag nila sa ginapanghunos nila to sa salakyan na kargo, parcel nga panghunuson lang kapag ipangitsa. Pero, daw dirigin malansangan karon ang tanan siniya nga pagpangduwa-duwa sa autopsy result ni Floyd Fernandez sa aton sini nga mga kabumbo. Nga man, kung balik-balikan naton sa aton sin matag palamati, ano ang pilas ni Floyd Fernandez sa aton sinimatag palamati, no? Ang iya sini nga pilas banwa, anom ka mga pilas tugas ang pagkaluthang, duha ang patal sinadri duha sa likod ng pisang ilok, ang entrance sa wala pakadto sa tuo. May ara pa siya sang pilas sa iya sining tiyan sa dughan. Sa wala sini niya nga luku-lukuan or sa left niya nga paa, kag sa wala nga luku-lukuan may mga lapos na siya nga pilas. Granting for the sake of logic and practicability per se sa aton sini nga mga kabumbo, ang hitabo na tabo mga ano mo, mga launay, medyas ang kagahon, bumukris, di ba? 12:30 sang kagahon. Takita ang lugar, bilya panian, liyog ko, bumukris. Ang site gid wala. Si Bumbutsari, mangkuton ko kay nakakanto na to sila. May street light na to? Wala street light? Kung gabi, dulom ay. Dulom? So, how it is possible nga maigo sang firer ang paa ni Floyd Fernandez kung ini siyang nagadalagan palayo. Kag kung nagadalagan ikaw palayo, bumukris si Lugo, anong plastada? Ti siyempre katalikod ka, di ba? Tingang entrance sa tubang sa paaw. Hambal gani isang kilala ko, basi bumbutsam naka night vision goggles ang nagtiro. Hindi ba? Kung nagkamang si Floyd Fernandez pakadto sa dingganing kalamangan niya, talamnan nga ang mga abrasions kag hematoma or kontusyon ara sa likod sa tiil. Hindi ba? Sa aton sinimatag palamati, kag kon ang entrance sang
pilas ni Floyd ara sa left side. Sinong sa left side ni Floyd? Si Mr. Jevron Paruhinog. Now, sa mga naunang account ni Mr. Paruhinog, anong hambalya? Diin siya nag-agi. Kay paglupok ko no, ginpaandarya na dayo ng salakyan, amo to nga nagtakingking. So, din siya nagwa. Dito siya kuno nagwa sa passenger seat. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kag binuligan niya pag ani si Floyd nga makagwa. Tikon may ang trajectory sa bala halin sa wala pagkanto sa tuo, paglinok pa na igo tan is Jebron eh. Hindi ba? Kaya rasa siya ang nagadrive mo. Sa aton sino makabumbo? Anyway, ginaplastar naton ini mga kauturan sa aton sini nga mga kabumbo kay hulamon ko mga tinaga ni Attorney Chodosyo. It is unbelievable. Nga dito sila nagkalamatay sa may Villa Panian. Ang pilas ni Mark Libao, 3, 2 lapos. Ang pilas ni JP Busquet, 3 man, 2 ang lapos. I hope I remembered it right. Ang pilas ni Floyd, 6, 3 ang lapos. Kung dito sila pinamatay, 3 pilas ni Mark, 3 kay JP, 6, 5 man kay ano? Pila na tanan? 6 plus 6? 12? 12 pero ang lupok 4 lang. Ang na-recover nga slug kag empty shell 6 man. Diin to yan nagkadto ang 6 kalupok nga kulang. Or di nagkatong 8 kalupok rather nga nagkulang kay 4 lang ang nabatian sang barangay Tanod. Oo, kung lang tawon nimo ang mga natipon nga recoveries, facts, sandig iya sa autopsy result sa mga biktima, it is unbelievable nga didto natabo ang pagpangluthang. Hindi ba? Amo na nakasimple sa aton sini nga mga kabumbo. Kag sa aton sino mga kapulisan, waay kuya nagapati nga mabudlay i-establisar kag tukibon kundiin ang first crime scene bangod nga ti kamo Philippine National Police. You have all the resources para iya nga mag-conduct sang quality, kaya mo na mo, quality nga investigasyon, kaya mo nang gusto sang regional director. Quality investigation, hindi iti investigation. Now, you have to double time. You have to triple time. Sa aton sino makabumbo. Sa inyo siniimbestigasyon, Special Investigation Task Group, kay sa nasiling na may 7 milyones nga hindi makita. Nadula, nataban sang grupo sang nagtiro sa ila sa salakyan ug galing kiti mabudlay i kumplituhon ang pasol kag mabudlay i-konsiderar nga didtong tiniruhay kay gasulubrang ila igo sa na-recover sini nga bala. Empty shell and slug. Di ba? Sa aton sino makabumbo. Ang Philippine National Police, particularmente ang Police Regional Office 6, sa liderato
ni Police Brigadier General Leo Francisco, "Sir, gusto ko nga mag-retire ikaw, may ara sang remembrance ang mga taga-rehiyon sa isa imo." No? Hindi ko ya gusto, Brigadier General Francisco, sir, nga you will be remembered nga two-time Cavalier Awardee ikaw. Yes, you deserve it, but luyag naton nga masugpunan ina two-time Cavalry Awardee kag amo ang PRO6 Regional Director during his stint sa Western Visayas nga nakasulbar sang Estancia Massacre. Oh? Luyag ko mo nang isugpon pananglitan nga magabot ang tsimpo nga mag-retire si Police Brigadier General Leo Francisco. No? Tapos bulak-bulakan ka na sa PRA because the regional director wanted a quality investigation, so on and so forth. Amo sini bla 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 amo sina. Oh? And also, we would like to commend the Iloilo Police Provincial Office nga amo sini ang inyo nga tsimpo, no? Sa aton sini nga mga kabombo nga mapamatud-an nyo man sa pumuluyo nga kon napaslawan ka mo sa Claire Jergos case, this time masulbar nyo na ang Estancia Massacre. Kung damo naghikay sa inyo sa investigasyon nyo sa Claire Jergos sa Claire Jergos case, this time pamatud-an, prove them wrong. Nga maayo gali nga mag-imbestigar kag makasara nga magsulbar sang krimen. Ang aton sin makapulisan. Karon sa aton sin makabombo kung mapaslaw pagid kamo sinadiri, sa aton sin matagpalamati, you'll become a laughing stock. Karadlawan kamo sa aton sin makabombo. Ugaling kiti ang hutik sa ako ni Judas Blabombo Cresilugo, hambali sa ako niya karadlawan man. Karadlawan pa iti may city milyones kami karason. Bisan karadlawan tamon pa iti may city milyones man kami karason. Sa aton sin makabombote, damos na bla. Take this as a challenge sa aton sining mga kabombo. Sa PRO6, sa IPPO, particularmente sa Special Investigation Task Group. Kita ta naman balaan ta ng mga kabahol no? Kag hindi kita diri magbaton sang rason nga mabudlay na ikonsiderar nga may another crime scene. Iyala na iya sang mga matamad. Sa aton sining mga kabombo. Oras 52 minutos sa kaligad sa takna sininga launa. Sa aton sininga panumbalik ka banwa, one COVID allowance kag may mga ginpang relieve nga pulis dito sa probinsya sang Antique, balikan ta pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues.
Mas maayo no sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors, kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online o kung pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapataas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot.
Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Dos na sa hapon sa aton sini nga pagpangalaga driman sa bombohan ay sa udto. Iban sini nga mga balita kaga impormasyon siguro itugyan naton sa iban sini Manusip Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Sa mga kabombo naton di kamo magkalipat padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sini iya nga mga entries. Kay puas na ang aton sini nga grand draw sa enhanced swerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Ang deadline naton last 12 sa udto sa pagbaton sa inyo sini mga entries. Hingagaw. Damo imo entries nga ginpadala, dako man ang imo tsansa nga magdaog. Standby na sa kahapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombot Shama Blanco Hover gabilin sa imo sa manenay nga hapon may God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Sa aton sinigali nga mga kabombo sa aton iya nga Christmas countdown, pila na lang kadlaw antes ang Paskwaman. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 93 días na gid lamang kag Pasko na. Sa liwat, ini si Momot Shama Blanco Hover para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio! Bumbo! Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abukado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakas ng cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense burst sang antioxidants sa abukado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate sang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini.
Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon, kay mga balatian, kaangay sang pulmonya. Gani, hagan-hagan na lang ina, bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masaming nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ni sang phytosterol sang ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Sa patatas, masamig ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skin naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag
kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos o kun sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang atong nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kon ang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sagwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabug-usan sang 8 ka type sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon.
Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya, isa lamang kabes. Pon, sa itanan mga kabombo ang atong nga oras, alas 2:13 sa hapon, 13 minutos, makalipas ng alas 2. This is Tita Regine sa Friday edition. Sa nga pala tuntunan kahapon lamang. Thank you so much for being there again. And thank you for your stories sa atong dira nga mga letter senders. Kag sa mga mangin letter senders manaton, you can share your stories. Ang mga inagyan ninyo nga hindi nyo gid makalipatan, something nga nagbilin gid sa inyo, dako nga impact sa inyong kabuhi, can be beautifully shared. Diri sa kahapon lamang program, i-email nyo lamang ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat ninyo kag ipadala. Care of sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Welcome everyone, this is Tita Regine para sa kahapon lamang program sa Friday nga edition, September 23, 2022, 93 days to go before Christmas. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. And since you can already feel it everywhere, the Christmas air start, no? Packing something, saving for someone, and giving love, not just on Christmas Day. I Need Your Love, ang atong ambahanon para sa inyo sa sining hapon. This comes from our Bombo Music Festival from Albert Acolado. And this would always remind us of Christmas, giving love in whatever ways that we can. Ari na ang atong ambahanon para sa inyo. So I welcome you diri sa KLP. I Need Your Love. Good afternoon. I need your love, you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way our love will always meant to be. Oh, please believe in me that
I need you, I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Well, I guess everyone needs love. I need your love. All people need love. Albert Acolado para sa inyo. Exclusive na sa Bombo Radio Philippines. Nagikan sa Bombo Music Festival. 18 minutos, makaligad ang 2:00 sa hapon. And here we go with our first story. Gina-share diri sa aton ni Miss G from the province of Iloilo. And thank you so much kay Miss G for providing us with some pictures. So, sa mga nag-view sa aton sa sininga hapon, may mga makita ka mga pictures. Yari ang yeso lahat nagasiling, Dear Tita Regine. Bayad-ayad gid nga hapon sa tanan nga mga listeners, mga staff, kag ilibinigid sa imo tita. Time is too fast. Kagadamo na sa mga nagkalatabo sa akong kabuhi nga gusto ko man nga iga-share sa imo nga program. Life is really challenging. Kag hindi ako sure kung hasta saan ko gid tindugan ang hurubaton ko sa self ko. Never give up, no matter how hopeless. As I go on with the journey of my life. By the way, Tita, remember Miss G from the province of Iloilo, 42 years old? Here I am again. Sugpunan ko ang mga nagakalatabo sa kabuhi ko. After mo nga ginbasa ang letter ko last year, nagbalik ako sa hospital where I was admitted. Na-meet ko ang best friend ko sa college nga kasi manwa ko man, kag mapa-admit siya kay lain iya pamatsyag. Ginistorya ko sa iya ang natabo sa akon, kag sa akon nga sakit. Malawig na nga mo na istorya, sa magsabat ang tupad ko. Siling niya, abi mo bala, nabatian ko sa KLP nga program ni Tita Regine, pareho gid sa imo nga ginaistorya. Worldwide gani ang Bombo Radio, di ba? So nag-positive ako sa pulmonary tuberculosis, kag under medication ako. 2 months na ang medication ko, kagamo ato ang end sang letter ko. I can remember ang letter sender tang naka until 8 doctors siya sa pagpa-check up sang iyang ginabatsyag nga seems like wala sang kaayuhan. So muning sugpon. So we will know the latest update sa iya as of this time through this story. So gintinguan ko nga imnon ang bulong ko, Tita Reg, bisan daw hindi ko kaya. Wala ako gana magkaon. Rason nga naganiwang ako nga naganiwang. Tita, every month gabalik ako sa DOT Center kay gina-check up sang doktor. Ginaakigan ako sang doktor, Tita. Kay nga daw nga naganiwang ako. Nga wala ako gana magkaon. Kaya nagatake ko sang bulong nga ina, nagapalakaon, kay nagatinambok. Masakit ito na gani. Akigan pa. So, amo ina, nga sa private ka kakadto, kay damo kwarta mo. Basang doktor.
Tinagakadto lang diri sa akon ang wala kwarta. Ano gid man ang rason? Kung nga ang masakiton, nagakadto sa private nga doctor, Tita Regine. But you don't need to answer. So ako tani, talk to me in a nice way lang, and bisan gamay lang nga respeto, kay ti pareho man lang kami nga tao. Kami sa among department, Tita, we have patience. Have patience and be kind all the times kami. So 42 kilograms ang weight ko, so mag-start ako medication. Nag-end ini after 6 months, nga 38 kilograms na lang ako. Oy, nag-lose weight ikaw. So after 13 days, gin-mass vaccination kami nga mga teachers sa amon banwa para sa COVID-19. Ginisip ni doktor kung pila na ka-days nga nakatapos ako inom sang medication. Siling niya, ginahapo ka? Sabat ko wala. Ginaubo ka? Wala man, sabat ko. Abi lang tawon talikod mo. Gintadlong ko man likod ko. Gin-check niya. Siling niya, okay. First dose vaccine was taken. Ang matuod dita, gihapon ako, kaginaubo. Uy nga away ka nanugid sang tuod. So after 5 days, nagbalik ako pa check up kay doctor number 8. So umuini nga doctor, ang almost 3 years ko na nga ginapa-check upan. So mga 8 months na ako, wala kabalik sa clinic niya, kaya nagpa-check up ako kay doctor number 9. Ang nakadiscover sang PTB ko. Kag si doctor number 10, amo ang doctor sa DOTS treatment ko. Ginakigan niya man ako, kay nagpa-vaccine daw ako, nga ginahapo ako. Ginhatagan niya ako request, PCR test. Wala, ako nagpa-PCR test. Nagniwang pagid ako. Hasta nakalabot ako sa 35 kilograms na lang. Grabe pala nalom sa mata ko, tita. Kag daw wala na ako muscles. Hambal ko, kinamat-amat kaon sa virus ang mga muscles ko. Mura perti ako kaniwa. Feeling ko, daw hindi ko nagid kaya. Grabe ubo kag hapo ko. Ang atake sa akon, antes ako matulog, kag pagbugtaw sa aga. Kung magumpisa ang ubo ko, almost 2 hours nga ubo with plemas, kag ginahapo ako. Kung sa school ako, daw wala man ako ginaubo, kung hindi man lang ako makapuyan. School balay lang ang routine ko. May service nga motor. Wala na ako nag-iistorya sa mga tao, kaya hindi ako gusto nga maluoy sila sa akon. Since 2019, nga nangin 3 stars ang amon nga school sa SBM Wins, may naga-benchmark sa amon nga school. Just this February, may taga-Igbaras nga nagkadto sa school namon. Aga pa ako nagkadto sa school, kag nagpanilig sang atubang man lang sang room ko, ginahapo ako, kag ginubo. Nagabot ang bisita. Nagkadto sila sa mga rooms. Nagsulod ako sa CR, kay daw lain gid pa matyak ko. Damo teachers nagsulod sa room ko. May isa nga nagatindog sa gawang sang room ko. Nagwa ako sa CR, kag magsiling, "Ma'am, palihog bala kuha sang face mask mo, kay daw kilala ta ka." Classmate ko sang college, tita. After 22 years, nagkita ay liwat kami. Nagtululuha niya. Siling niya nga, "Oh, grabe, ikaw kaniwang. Ano natabo sa imo?" Ginistorya ko sa iya. Kag may upod siya nga teacher, nga hambal niya, "Ma'am, try mo bala kadto kay doktor nga amo ni ho. Kadto ka sa clinic niya, kay pulmonary doctor ini siya." Dumapatay na ako sa do, sang atakihon ako sang silent pneumonia. Dira mo lang ako nagpa-check up. Nag-ayo ako. Sang weekend, nagpauli si Mr. R. Amo ini si Mr. Wright ko, tita. Tungod sa construction, ini siya nag-work. Sa south kami ga-estar, kag sa north pa siya nag-work. Hambal ko, do hindi na ako mapaayos ang doktor. Mayad guro, mapatanaw ako sa serwano. Ginpangitaan ako kwarta ni Mr. R. Hambal niya, basta, pagkatapos mo kadto sa serwano, pa-check up kagid sa doktor, ha? So, nagkadto ako sa serwano, sa sikat nga serwano. Damo daw na paayad.
So basi mapaayad naman ako. Hambal sang Ceruano, ulubrahan. Mabayad lang ako, sila lang bahala mangita sa mga gamit. Ang bayad, 5,800 pesos. Baka mahal mong galing. So gintulo ko lang ang presyo. Hambal sang Ceruano, may surundanon ka o nga manugbulong. Sabat ko, ito wala gid ako na trace nga may Ceruano sa pamilya namon. Sabat niya, basi wala mo lang nabalaan. Hambal niya pagid, may lain ginhawa nga nagasunod permi sa imo kaginayanggaw ka. Sabat ko, ano, aswang? Daw wala man aswang sa amon. Hambal niya pagid, may pamilya ka nga nahisa sa imo. Sabat ko, to okay man kami ka pamilya ko, kaya ang sakit ko madugay na. Sila pa ang maluoy sa akon. Hambal niya pagid, may upod ka sa work na nahisa sa imo, tungod nagabaton ka lang sang sweldo mo, nga wala mo man ginaserbisyuhan. Sabat ko, hindi, takon mag-agree sa ginahambal mo. Kay balaan sang tanan ang sitwasyon ko, pero ginaubra ko, obligasyon ko sa eskwelahan. Mas mayad pagani classroom ko, ginagastuhan ko sang sa panimalay ko. Disappointed takon sa mga ginahambal niya, butang nga nagpalingin pagid sang ulo ko. Nagpuli kami. Naghapit ako sa school, mga 2 p.m. na. Pag-abot ko, busy mga upod ko sa pag-sort sa mga modules ng inugtagtag sa mga learners. Hamal nanda, kumusta panaw mo? Sabat ko, naghapit gid ako diri sa inyo, kay nagagamo ang pensar ko. Sino bala sa inyo, nahisa sa akon? Gikadlawan pa nila ako. Siling San Ceruano, may upod ako nga nahisa sa akon. Sabat nila, nga mahisa kami. Ano hisaan namon? Maluoy gani kami sa imo, kay may sakit ka. Ginistorya ko sa bata ko, hambal niya, Mama, hindi ka magpati sa ila. Mga witchcraft na sila, hindi na sila makapaayos ang sakit mo. Ginsugid ko man sa sister ko, hambal niya, huwag kasalig sa healing prayers ang bata mo. Nagpagamo lang sang pensar ko ang pagkadto ko sa Ceruano. Friday ako nagkadto sa Ceruano, kag pagka Wednesday, nagpa-check up ako sa doktor. Doctor number 11 ko na initita. Nagpa-x-ray ako. 2 lang sensilyo sa 1,000. Ang check-up, 600 pesos. Giresetahan ako sang bulong, kag amo ini, kag ang ini nga bulong mabakal sa drugstore, almost 4,000 pesos. May request for laboratory. Ginabalan ko bata ko, ask sa isa ka lab kung pila tanan bayad sa labs. 3,555 pesos. Ginapabalik after 1 week with lab results. So after 3 days ko nga inom sang bulong, mayad pa matsyag ko. Why na ako ginahapo? Nagaganhagan ang ubo ko. Hambal ni Doc, sige, next week ka na lang balik. Damo pa reseta, mga 4,000 pesos liwat. After 2 weeks, ipamangkot ako ni doktor, kumusta pa matsyag mo? Sabat ko, Dok, nagbalik naman ubo ko. Hambal sang doktor, Ma'am, need mo daad magpa-admit, bisan 5 to 7 days lang, para ma-CT scan ka, kagang bulong mo, through injection. Sabat ko, sige Dok, mangita pa ako kwarta. Balik ka next week para ma-check up ko pagid ikaw. So nagbalik ako after a week. Okay man pamatsyag ko. Kay pamangkot ako sa doktor if when ako mapa-admit. Sabat ko, Dok, ginahulat ko pa ang urutangon ko. Gipamangkot ko ang doktor if mga pila ang amount nga i-prepare ko. Sabat niya, mga 50,000 pesos. Dok, siling ko, pila bay ang imong mga professional fee? Sabat niya, why ako nagapanukot sang PF or professional fee?
Gintagaan niya ako request for PCR. Hambal ko, Dok, pwede ko man pangayuan ang bantay ko? Sabat niya, wala na gina-required ang bantay sa negative result. Reseta liwat. Nag-loan ako, Tita Regine, sa GSIS. Enough para gastuson ko sa hospital. Pero hindi gid siya dako, kay kadamo na sa mga utang ko. Nagpa-PCR test ako sa Amanbanwa, kay libre. After that day, bit-bit ko ang negative result pakadto sa hospital nga gin-refer man ni doctor for my admission. Wala ko na imagine nga sa private room gali ako kay hindi ka kuha private ni doctor kung sa ward ka. Ngikol baan na ako kay base hindi makasarang kwarta ko. Next, hindi ako pwede ma-admit kung wala negative result ang sister ko nga mabantay sa akin. Si doctor talaga. Uno, kay earlier yung pangayuan mo siya, di ba? Pero ang bali, hindi na need. Tita Regine, gin-antigen test ng sister ko kag pagka 5 a.m. on the following day, gin-PCR siya sa hospital. Sobra 3K. 3,000 ang antigen kag PCR kag sister ko. Cash out. Na-admit ako, may oxygen, may dextrose, kag may butelya para sa injection ng antibiotics, gatabid na sa akon. Mayad ang pamatsyag ko, nasa private room. May TV, aircon, ref, solo pa ang room. Malas lang, kaya ang CT scan sa hospital guba. So, need ko magpa-CT scan sa iban nga hospital. Chest CT scan, 7,500 pesos cash out, pati na ambulance nga sakyan. Nagpa-2D echo pagid ako ng mga 4,000 pesos cash out man. Kaya kung charge daad sa hospital, maka-discount pa sa PhilHealth ko. After 6 days, magwa na ako sa hospital. Nagkadto ang doktor ko, mga 10 a.m. Siling niya, asikasuha bill nyo kay magwa na kamo. Gisugo kang sister ko nga ask niya kung pira bill namon. May na-receive ako nga message nga kin-forward sang bata ko nga runner namon sa Gua Hospital. Ang balayran nyo nga PF or professional fee is 12,000 pesos. By day nyo diri sa clinic para maasikaso bill nyo. Mayad pamatsyag ko, tita, pero dumatumba ko sa ginatindugan ko. Garing base maglala pa ako kag hindi nakapuli sa balay. Ano ning doktor ko man? Kanino, ambal niya, why siya PF? Why siya kapanukot BF? Ngali 12,000. So far, dumayad man pamatsyag ko, hambal ko sa bata ko. Kadto ka sa klinik niya, hambala siya installment lang pagbayad ko, kay dira man ako gapa-check up, kay base ma-short kita. Wala pa namon nabalaan, bill namon tita. Gusto pa ni Doc, 80% baydan ko. Hamba ko sa bata ko. Bayde, kag magbalik dya. Gintawgan man lang ni doktor ang billing. Ay. Ang ginpa-prepare niya nga 50K, 50,000, dapat doble. Mangangakaw kung wala ka na uyatan. By the way, Tita Regine, na-admit ako sa amuling government hospital, kaya ang clinic ni doctor sa isa ka private hospital. Solve na ang bill namon. Ang kwarta nagaabot man kung kinahanglan gid. Dako gid pasalamat ko sa PhilHealth. Dako-dako na ang nabulig niya sa mga hospital payments ko. Naka-discount man ako sa GSIS sa room rates ko. Nakagwa kami sa hospital 6 p.m. na. Ang biyahe halin sa hospital pakado sa amon mga 4 hours. Mga 10 p.m. na kami nakaabot sa amon balay. Kada bulan gapa-check up ako ka doktor kag nagataas ang dosage kang bulong ko. Tungod wala man nagaayo ang ubo ko. Ginatagan ako ni doctor sa medical certificate para referral sa Amanbanwa nga ma-apply ako for PWID para nga makaless ako 20% sa bulong. Gin-prepare ko man mga requirements. Pagkadto ko sa DSWD, hindi ako pagkatagan PWD ID tungod wala daw ako physical disability.
Damo akon nga explain kag please sa ila. Apang, daw wala man tupa ang pakitluoy ko. Hambal ko sa self ko. Hindi gali dapat PWD ka person with disability, kung di PWPD, person with physical disability. Dapat ja. No choice. Kung kaisa, 3 days lang ang budget, so balik naman sa drugstore after 3 days. Ang drugstore pa nga ina, tita, sa pihak pa nga banwa. Tungod dira available ang mga bulong ko. Mga 250 pesos pa ang pamasahe back and forth. Duha pa tani ato ka antibiotics ko. Tungod may bronchiectasis ako. Gin-antibiotic ako ni doc for 6 months. MWF lang ang pag-take ko. Half tablet lang. Tag 105 pesos ang isa. So until August came, gin-request ako ni doc na magpa-x-ray kag mag-follow-up check-up. Habang ni doc sa x-ray, kung nga wala ako gaayo, kay ka-effective man sa mga bulong ko. Habang ni doc, ang mga holes sa lungs ko, imbes nga ma-prevent ang pagdamo, nagdamo na gid. Kulbaan ko, tita. Is it my time na? Ask ko sa self ko. Time will come daw, nga tabidan ako sang tubo. Ay, wala na ako kabati, kundi itabid ang tubo. Hambal ko, Doc. Hindi na ako magpatabid. Hulaton ko na lang mapatay ako. Nagpuli ko, huy-huyabag ako, pero ginbakal ko man ang reseta ng mga bulong nga lapit na lang mag 6,000 pesos. Grabe sa bulong lang, no? Pag-abot ko sa balay, ginsugid ko kay Mr. R. Nag-decide naman ako, makadto sa serwano, kay hindi na si Doc kabalo, kun nga nga wala ako nag-aay. Lain naman nga serwano ginkatuan ko. Sikat man, hambal nila, kagdamo na mga testimonies nga nabatian ko, nga napaayad na. Tita, amo man gihapon ang siling sa serwano. Nagpaobra ako, hoping a last choice ko na, batunon ko na kung ano gidman ang matabo sa akon. Hambal ko, kung ginhisaan ako, kung ginayanggaw ako, hindi ako gusto nga mga serwano nga aswang. Paayuha lang ako, hindi na ako gusto makilala kung sino man ang naghalit sa akon. Huwag man ako plano magbalos. Paobra ko dayon. Mga 8,000 pesos man nagasto ko. Damo dapat sundon, ginsunod ko man. Damo dapat imnon, ginsunod ko man. Damo hindi dapat kaunon, ginsunod ko man. Sa school namon, natuon ang room ko sa makeshift classroom. Dugay na ako tungod ini ang home-based ko na nga eskwelahan. Natuon ako sa makeshift nga room nga made of light materials lang ini, tita. Ginbaton ko ini tungod I want to teach mathematics sa grade 4, 5, and 6. I graduated in college with concentration in mathematics just because I love math and I want to learn and share more about math. May kahoy, lunok nga nakatabo na sa atop sang room ko ang mga sanga. Kag every 3 months, nagailis ang dahon na. Amo man akon nga pasilhig, kag tungod pandemic, wala bata sa school, kag need gid ako nga ako ang manindot. Kung pabayaan ko, basi mataas pa sa akon ang mga laya nga dahon. In one of the pictures, no, ginsenya dira ang exact location sang iya nga room, kag kung sa diin siya ayon nagapanilhig. So may ara di siya nga gintudnan, somewhere there. Okay, sa picture subong, no. Ang makeshift nga classroom, kag ang area kung sa diin siya ayon nga nagapanilhig. So, tita, tungod hindi ko kaya nga hakuton ang ramo, wala ko bala amat-amata katutod sang kalayo. Naobserbahan ko nga ang aso wala nagakadto sa kahoy, kundi sa room ko. Daw may pader bala nga ginabungguan, kag daw nagatunga ang aso. Hay, to see is to believe. Ginpatapas ang kahoy. Hindi man ako nagpatapas, pero ang mga friends ko, ako ang ginbaslan. Daw tuod man,
Nangayo ako favor sa mga upod ko sa school nga masaylo anay ako room. Mayad tita, they are willing to sacrifice para kanakon. After 1 week, birthday ko na. It's my 42nd birthday, September 3. Oh, belated. 42 pa lang, pero feeling ko daw end ko naman. Kaya tisiling nila, ang death, nagakatabo, lapit, or on birthday sang isa katao. Haha. Ginidvite ko mga upod ko tita nga makadto sa balay to celebrate. Nag-uran sang damol. Hambal ko, hindi, ato sila magkadto kay damol ulan. Nagabot sila, aga pa, mga 9 a.m., kag may dala nga pagkaon kag cake. Doon na mag-o ko sa ila tita, kag hindi sila magpati, nga lutuan ko sila lechon. Wow. Wow na surprise naman ko, kay may money garland pa nga naghatag sa akon, nga isa man ka stakeholders ng amon nga school. Basta, sadya ko tita that time. Salamat yid sa mga co-teachers ko. September 15, just this month, may follow-up check-up naman ako kay doctor. Tapos ang doktor, ma'am, natingala bala ako. Kay subong, wala nagahagrak likod mo, kag wala ka nagawa plema nga ginapagwa, ay nagaganhagan, gidman pamatsyag ko tita. Sa pensar ko, sino gidman ang nagbulig para maghaganhagan pamatsyag ko? Is it you, doctor? Is it him? Serwano? Oh, I know. It's God. Hambal sang Serwano, damo-damo, hindi ko pwede kaunon. Hambal sang doktor, kaon ka sang tanan nga gusto mo kanon. I decided, nga tanan pwede maka-irritate sang tilao ko, hindi ko pagkaunon. Sa subong Tita Regine, I am hoping to survive. Wala na ako choice but to face my life in reality. The most important is, I believe in Him. I trust Him above all things. Nothing is impossible naman, Tita Regine. Basta my most powerful weapon is prayer. He gave this to me and He trusts me. Nakakayanin ko. I'll be stronger than before. Same man sa mga listeners ang kahapon lamang, lain-lain kita nga kabuhi nga ginaagyan. Ako, wala ako sang sakit nga nabatyagan, kundi ubo, hapo, kag wala gana magkaon. Ang iban, damo na batyagan, mas sobra pa sa akon. Magpakabakod kita. Habang buhay, may pag-asa. Every time I pray for myself, ginasakop ko kamo. All of us nga ginabudlayan. Masarangan naton pasanon ang cross nga ginhatag sang Dios sa aton. Keep stronger. Never give up, no matter how hopeless. Sa mga healthy, sa mga wala sang sakit, please, sakpa kami sang inyong pagpangamuyo. Tita Regine, salamat gid sa time nga ginhatag mo sa akon. Dako na gid ang part mo sa kabuhi ko just because I have already shared my life many times. Gabay pa nga naka-encourage man ang akong kabuhi sa mga listeners. God bless us. More power. Thank you. I'm expecting to share again my life as a survivor. Respectfully, Miss G from the province of Iloilo. And from among the pictures, mga kabombo, makita yung mandira nyo, no, ang pag-decrease ang iyang weight. So, may siya picture since 2013 up to the present, kagkadako gid man, no, sa iyang weight loss. But anyway, first and foremost, ako, nag-admire gid ako sa imo nga kabakod. And sa hugot sa gihapon nga pagpangamuyo, and pag-surrender sang tanan sa aton nga Ginoo. And I thank you also that you gave us this follow-up letter. We would also wanted to know kung ano na ang imo nga naabutan. Remember, mga kabombo, atong last year, no?
nga gin-share niya sa ato ng iyang story, nga kagulpi lang gid niya, nga nag-amuna, ang nagaubo na siya, nagahapo na siya, imagine, naka almost 8 doctors na siya, kag before na balaan, no, nga may PTB gali siya, and since then, ang namian ko gid, no, inabala nga, wala ka man nagauntat from your end, bisan ano ka gasto, bisan ano ka budlay, kaganapi, no, you have a family nga nagasupport sa imo, you have your daughter, and then you have your partner, nga wala man nagapabaya. Kag ikaw gid mismo why kaya labot, no? Pangutangan, basta makabaka lang sang bulong, makapa-check up lang. Pag unisipon talang, no, as in siguro halos ang tanan mga sweldo dira na lang nagakadto sa imo nga pagpa-check up, sa imo nga pagpabulong. Pero sige lang, no? Keep holding on. May progress, hindi bala? And amo na ang importante sa tanan. And then ang imo nga faith, nga I can feel that every day is only increasing. There are times nga daw halos mag-give up ka na, you do not know anymore, diin ka makadto sa sarwano bala o kung sa doctor, but of course, no? It should be first to God, the greatest healer. Siya ang aton nga provider. Siya ang naghatag sang kabuhi sa aton, and He would guide you. And as I was talking, your faith is simply increasing because of what you are going through, no? Nabala nga, faith, nagapati ka lang, even if you do not know what will happen to you, di ikaw dalon sang sakit nga ini, nga nagdapo sa imo, but your belief, nga hindi ikaw pagbabayan sang Ginoo, is there. That's what you call faith. And din nabala, entrusting everything to Him, knowing that He would take care of you, that's faith. So I'm sure your faith would heal you, and way takabalo, no? After nga overcome mo ini ang imong nga sakit, basi everything would be clearer kung diin gid nga path luyag ikaw dalon sang aton nga Ginoo. So just keep on holding on, and at the same time hindi gid mag-waver sang imo nga pagtuo sa iya. Yes, prayer is power. And so that's why, no, kanayo man sa imo ginbilin diri sa mga healthy, include those who are sick, those who are suffering sa inyo nga pagpangamuyo, no. They badly needed our prayer. So keep on praying for you. Thank you so much, Gid, and kabay. Tuloy-tuloy na ha ang pagbetter mo until one day, next letter nga i-share mo diri sa aton inang kung paano ikaw nga nakasurvive. That means nalampuasan mo gid ang ini tanan-tanan nga imo nga gina-suffer as of this time. We'll be praying for that. Thank you so much sa imo, Miss G, sang probinsya sang Iloilo, for sharing your journey with the Lord, your journey and life. Salamat gid. 10 minutos bago magabot ang tak ng 3:00 sa hapon. Magapanabalik ang KLP pagkatapos ng gid sa pila ka may importante nga mga pahibalo. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration.
Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sa kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kun makakas gilayon, kag malikawan ang peligro. Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang nga pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang nga Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15, agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanawhanan sang probinsya ang nagabuligay agud nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan naton ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ang mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kung ang metallic object sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances. 5 minutos bago magabot ang alas 3. Proceed kita sa aton nga next story nga nagabantay gid subong ang letter sender naton. Because ang iyang request September 23 basahon ang iyang story. And this is from Wais Nanay Sang Leon. Dear Tita Regine, una sa tanan nagatamyo ako sa imo sa maayong hapon kay sa mga staff sang Bombo Radio kag mga pumuluyo nga nagapamati sa sininga hapon. Tawgon mo lang ako sa kay Wais Nanay. 4 kami nga magbugto, 3 ang lalaki, 1 lang ako nga babae, ikaduha ako. Nagapangidaron ako sang 64 years old. Sang pag-graduate ko elementary, waay na ako nakapadayon sang eskwela ko. Sang nag-edad ako 14, nagumpisa na ako obra sa tao. Naka-obra ako sa may Aurora Subdivision dira sa Iloilo. Ang akon ama isa ka doktora, pedia. Ang amo ko sa Manila ga obra. Sa 1 ka bulan, kaduha lang siya ga pauli. 2 ila bata, puro babae, mayaya, ako taga Paninlo, taga Laba.
May kusinera, may sekretarya sa clinic nila, isa ka driver. Ang amo ko medyo istrikto. Isa kahapon, may mga pumuluyo sa subdivision nga naga-prosesyon sang banner sang barangay sang Virgen. Sa amon sila pakadto. Hambal nila, diri naman ako sa inyo or diri naman sa inyo mahigda ang banner sang Virgen. Do hindi tani ako magbaton kay basi akigan kami kag hindi man magsugot imaw ko. Pero nagaulo-ulo gid si Mrs. Montero nga amiga sang amo ko. Kay permi sila gina-invite ni Mrs. sa ila balay. Sa atubang man lang balay sang ama namon. Tigin baton ko Siling sang upod ko, hala, akigan kagid ni Toto. Wala man ako nahadlok, kay may salig man ako sa Ginoo. Naka-experience on bala ikaw tita sang barangay sang Virgen sang una? Amo ina diri sa amon. Subong daw wala na. Oo, naka-experience ako. Gamay pa ko. So pagkagabi, nag-abot amo namon. Pagsulod niya sa sala, hambang niya tita ay abaw, ano ini nga santo-santo? Sino nagdala sina dire? Hamba sa mga upod ko, ay ara na, naakig na si Toto. Dayon ko gwa tita, hambal ko to. Barangay sang Birhen ina to. Nga agin pasulod mo ina dire. Sa pila ka adlaw, mga makawat, pasudlo na ninyo dire. Siling ko to, sila Mrs. Montero nagdulong sina dire. Di bala, amiga man ninyo sila? Di mo to tita, naghipos lang siya. Pagkaaga, 4 pa lang, nang limpyo na ako sa sala. Hinahinay siya nagwa sa akon. Sa mahinay nga tingog, siling niya, sino ganing nagdulong sina dire? Siling ko, si Mrs. Montero Sabat niya, di inaman na nila ila dalon karon? Di inaman na nila ina dalon karon? Sabat ko, ang butsila ay, di ano ina ang box? Siling ko, donation box ina. Depende sa imo kung hulugan ina. Kung hindi ka, pwede man. Sabi mo sa gabi, ang mga upod ko, gagutok sila sa pertahan, kasiding sa akon. Pagbalikid ko, nagpalanago sila. Hinambalan ko sila, te, why man ako matunaw? In the Regine, wala man ako magdugay, kaya naghalin ako sa ila. Tita, nagsaylo naman ako sa La Paz, sa may Hireyos Extension bala. Ang amo ko, maniwang. Nag-aobra sa isa ka government company. Ang ama ko, maestra. May 3 sila ka bata. Ang subang, babae. Dason, lalaki. Babae ang agot. Isa ka lolo, tatay sang ama ko, hambal ni lolo sa akon ay, Day, mag-andam ka kay si Toto mo, kababaidor sina. Sa isip ko, tita, rin naman. Konsirom na, ginahambalan ako sang amo ko nga, kasi bintana, butangan mo sang lipid nga botelya, ang bintana, ha? Siling ko nga ahaw, sabat na, kay jealousy ang aton bintana, kay kun may magsulod nga makawat, magahod, ti, makapangaman kita. Siling ko, oo Ang ilabalay, may 2 ka kwarto, sa ibabaw, bali 1/2 type bala, sa tunga CR. Sa kwarto sa mga bata, pagsulod mo sa CR, malak mo. Pero kung magwa ka na, wala sang lock. Pwede siya kasulod sa kwarto sa mga bata, halin sa CR. Isa ka bes, gahulig kami sa 2 ka bata. Nabugtawan ko nga may nagahurikap sa paa ko. Ambal ko, ano ikaw to? Sabat niya, check lang ako kung katulog na ang mga bata. Siling ko, bata mo ako, how? Why siya kasabat? Kinahadlok man siguro, mabatian sang asawa na. Pero tita, sa waay ginalauman, nagbakasyon ang ama ko sa Manila. Dala niya ang subang kag-agot. Tita, magagmay pa ang mga bata nila. Elementary pa lang. Dala nila si Lolo. Ay abaw, isip-isip pa more kung paano ako. Tinagbilin si Lolo, mag-andam kagid ha. Pero wais ako tita. Pagkagabi, way ako nagtulog sa ibabaw. Sa kwarto ako ni Lolo nagtulog sa may kusina dampi. Siguro pangita niya ako. Pagsulod ko sa kwarto, ginlock ko dayon. Kagbutangan lata nga dako, nga suludlan bala sang biscuits, bala tita. Butangan tagid sang lata nga gamay. Sang natapos ko na, may nanuktok. Siling ko, sino na? Abaw, ang amo ko. Sing niya, abrihi anay ako. Kadugay how? Pagbukas ko,
Ano ina ang ginobra mo? Hambal niya. Sabat ko, tindi bala to, ikaw nagsiling, nga butangan ko sang magahod nga bagay, mga bintana. Ti, basi may malaing na tao magsulod diri, makapangaman ako. Naakig siya tita nga nagtalikod. Maayo, kay waay man sang nabato sa akon. Isa gani ka best man tita, nga sa ibabaw pa ako gatulog. Nagakuob-kuob gid ako, kay nagakuha ako sang bayo ko, kay mailis ako. Hinali lang, nag-abre ang pertahan sang CR, daladahambal nga, ay, sus Pagbalikid ko, gauba, wagid panapot. Ba, mayo lang gani, kay sa mata niya, nagdiretso ang panulok ko. Waay sa kundiin. Ambot lang, kung ako umanto kay kaniwang sa iya. Waay man ako maglawig sa ila, naghalin naman ako. So, nag-edad na ako 19, namana na ako tita. 1976 ito. Bata pa kung tani ako, pero si tatay kay Imon. Halos hindi ako kapag gusto lagaw, kay hindi siya gusto. Te, minangaluyag sa akon, tigin baton ko na lang eh. Ginkagunan kami, bulan Maraso ang kasugtanan, December pa ang kasal. Tigin basol gani si tatay sa mga utod niya nga babae, kay nga December pa, basi kasal dala bunyag. Pero nag-isip ako nga, para nga makalikaw ako, nag-obra naman ako. Nagpauli na lang ako, sang dali na lang kaslon kami. So pagbata ko, sang ika-anom, 1988 na to, bulan sang September, way paghihapon nakasabog sang palay ang bana ko, kay wala sang ulan nga mamunog. Tinaglakat kami sa Kapis, 4 kami. Upod ko amiga ko, kag ang bata na nga dalagita, kag isa ka lalaki. Sang dito na kami, may gingaraba na kami. Tiaga pa, naglakat na kami kay medyo malayo gawa sa balay nga ginadayo na namon. Pagtapos namon garab, siguro mga alas 9 na, hamba ko sa duwa ka ko soltero. Manugpahalab sang karabaong tag-iya, titipunan ta na, kay didto ginapamalagid ang palay, kag tipunon kay ginadiretso sa NFA. Pamati ko sang alas 10, alas 3, hambal ko, kadugayaw. Pinapaulian ay kami, tapos namon kaon, hambal sang tag-iya sang balay, tapos nakamoto. Sabat ko, way pa kami katipon, kay hambal, alas 3 pa. Sila niya, te, garaba ninyo anay akon to, kay gamay man lang to. Ay tita, tapos namon garab, nagulan sang mamunog. Tiway kami makatipon. Pagkaaga samtang pamahaw kami, gintawag ako sang bata sang tag-iya sang balay. Sila niya manang, may tawo sa idalom, tag-iya sang gingaraban ninyo, si Jose Buang. Kaagi ina buang, nagaliwat iya buang kung maakig, halaka mo. Do kinulbaan daad ako pero wala ako sa mahimo, kundi atubangon ko. Ginsugo ko upod ko, pero hindi sila. Hindi man pwedeng upod ko nga isa, no? Kay basi madugangan lang ang buang ni Jose. Di ako nalang nag-atubang, ginunahan ko gid kabugno para maunahan ko sang dungan. Hambal na, ti tipunon pa ninyo ato, kay nagkalaanod na sang tubig to. Sabat ko, ay nong, kung gadali ka, matipon palay mo, mas nagadali man kami, kay September na subong, way pa kami makasag-og, or way pa kami makasabog sang palay sa amon. Tagulutom sa amon. Tinagsabat siya sa mahinay, tidali, buligan ta. Naglakat kami, kagin treasure, kita akon gid sala, kay sala pamati ko. Hambal pa ni Jose sa bata-bata na, gin-joke pa niya, mga tuto, pili ka mo sa duha, kundiin inyo korsunada, kaya ang tagaliyon, hugod-hugod gin. Tinakapauli man kami, may dalaman kami nga bugas. Sang 2004, dalago na ang bata ko, nag-eskwela na, nag-obra naman ako sa Kagbang Uton. Ang akon amo, Chinese, may 2 ka bata, ang isa high school na, ang isa daycare pa lang. May apod ako, sinang Angie, madugay na siya dira, yaya sang subangya. Ako tagalaba, paninlo. Sinang Angie, tagaluto. Ang hambal sang ama ko, iplantsyahon gid ang bayo sa mga bata. Pero tita natakan ako kay kadamo. So idea ko, ang mga uniforms lang ginaplantsa ko. Ang mga t-shirts ginapiod ko lang sa maayo para hipid, do pinalantsa man. Sang isa kaaga, ginsugo sang ama ko, sinang Angie, mabakal sang tinapay, samtang pamahaw sila. Tingin pamangkot sinang Angie, isang ama ko, Angie! Sa din mo ginbakalan tinapay? Sabat ni ng Angie, sa Tiangge, day, nakibot ako tito, kagin pungkoy na sinang Angie, katinapay.
Nagsinggit, nga diin nga tiyanggi. Huwag nakasabat sinang Angie. Adlaw na nga Sabado ato tita. Isa pa lang ako kasi manasad to. Naglisensya ako sa amo ko nga mapupuuli anay, kaya madulong ako sang allowance ang estudyante ko. Kuhaon ko lang tani, ang isa kasi mana ko nga sweldo. Pero gitagaan niya ako 1,000, hambal ko sa amo ko to. Ang sweldo ko lang 1 kasimana lang kuhaon ko. Sabat niya, nga hindi ka mabalik aw. Sabat ko, mabalik Pero nagaduha-duha na ako, kikinulbaan ako sa natabo. Siling sang amo ko. Magbalik ikaw, boss, baklan mo lang ako sang paho, kay matamis ko no ang paho sa leon. Paglumbos ng amo ko, ninkatuan ko ang ama ko sa kwarto na. Pagsulod ko, gahigda siya sa kama na. Hambal ko, day, sinsilyuhi ang 1,000, day, kwaon ko lang ang sweldo ko 1 kasimana. Siling niya, wala ako kambyo sina, nga hindi ka na magbalik, haw? Siling ko, hindi na Kinulbaan ako kaina. Ano day, may high blood ikaw? Siling ko nga ginhaboy mo sinang Angie isang tinapay, haw? Sabat niya, mayong mango mong. Aba ko day, basi maghalin sinang Angie, budlay subong, magbag-ubag o timbang. Di bala, dugay na diri sinang Angie sa inyo? Basi baladay, kung magdugay ako, habuyan mo man ako tinapay. Huwag siya kasabat. Nagwa na ako, tapos sinistoryahan ko sinang Angie. Sing ko nang, pasensyahan mo lang amata. Mas nakilala mo sila kay ti dugay ka na diri. Dayon ko pa uli. Pagkaaga, nagbalik ako, pero gindulong ko na lang ang paho. Natingala ako tita, kay wala man siya maakig sa akon. Wa sila maakig, nga wala ko man mabalik ang kambyo. Kuna mo tita, bisan amo lang to ang mga amo kag ama ko, pero may maluluyon man sila nga tagipusoon. Siguro ang natabo kay ng Angie, natabuan lang siguro. Huwag man ako namangkot kay ng Angie, kung sang una ano ang nagakalanabo. Naghalin ako, pero hasta subong, hindi ko gid malipatan sila. May malain man, pero may maayo man nga tagipusoon. Tita, tubdob na lang diri, pasensya ikaw sa agi ko, kung may correction, ikaw bahala. Nagasala ang panulat ko, tamad ako magliwat sa iba niya papel. Ihangop mo na lang, kag pasensyahon. Tawag lang ako kay sa liwat, ano? Wait lang, hindi among nabasa ko. Pasensya ha. Okay, subong nagapangabuhi ako upod man sa bana ko. Ang agot ko, 26-year-old sang una, may obra, pero subong medyo pahuway anay. 4 ka apo, mga ilo patay, kag ilo buhi. Madugay na plano ako magsulat, pero natapos kidman, ginpahulog ko na lang sa post office, kay wala ako dira sang padalaan. Iduhulog tani dira sa Bombo. So pasensya lang ha. Ang maukod mga tagpalamati, Nanay Wais sang Leon. Salamat kinatapos sugid ang pagbasa sang imong mga letter because I'm sure nagabantay ka gidira no Nanay Wais subangod sang imong mga pagkawais ang kadamo nga mga sitwasyon nga daw kabudlay atubangon na atubang mo kag kumbaga napasaran mo with flying colors, kumbaga may diskarte ka man no nga imo. And so thank you kids for sharing sa imong mga experiences nga ini. Salamat sa liwat Nanay Wais sang Leon. 10 minutos makalipas ang 3:00 sa hapon. Tubtub na lang kita diri. Madam, magiging salamat sa inyo tanan mga kabombo. Sa inyong mga istorya, paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala lang care of sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa gihapon ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid, balikay kita buwas for our interview sa aton nga winner. Good afternoon and God bless.